ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Martes, ika-6 sa buwan ng Agosto, taong 2024. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, ang bilang ng mga namatay sa malawakang pagbaha sa malaking bahagi ng Pilipinas umabot na sa 48 katao. Danyo sa mga sakahan at infrastruktura, lalo namang lumubo. Ang inflation rate naman ng Pilipinas sa buwan ng Hulyo bumili sa 4.4% ayon yan sa Philippine Statistics Authority. Ang Philippine Coast Guard dumepensa naman sa hindi agarang pag-ahon sa lumubog na oil tanker na nagdudulot po ngayon ng oil spill. Yung mga isda raw na binabagsak ko sa mga palengke na nanatiling ligtas mula pa rin sa epekto yan ng tumagas na langis. Samantala, Chinese structures naman at military equipments na obserbahan sa sinagawang aerial inspection ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa Maysubi Reef sa West Philippine Sea. Abangan din mamaya mahigit 1,500 na mga irregular birth certificate. Inisyuho ng Davao del Sur mula huyan 2016 hanggang 2023. Ulat naman mula sa lalawigan, isang rebelde patay habang sugatan naman ang isang sundalo sa nangyaring inkwentro doon sa Iloilo. Samantala, isang lalaki naman na unang idinulog sa Bombo Radio Dagupan na nawawala, pasintabi po, natagpo ang putol ang katawan. Abangan din sa ating Paris Olympics update mamaya, laban po ng defending champion team ng USA at ang Team Brazil sa quarterfinals. Inaabangan na. Dito naman po sa Pilipinas, mga mambabatas, itinutulak ang lifetime pension at iba pang benepisyo sa Olympic medalists. Sa international news naman, siyam na dating empleyado ng United Nations Relief and Works Agency for Palestine Refugees posibleng sangkot daw sa October 7 attack. At live nationwide, via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Lalo pang lumubo ang bilang ng mga natukoy na nasawi dahil yan sa malawakang pagbaha sa malaking bahagi ng Pilipinas. Iniulat po ng National Disaster and Risk Reduction Management Council na mayroon ng kabuuan na 48 o 48 na mga mortality sa mga namatay sa malawakang pagbaha na dulot po yan ng 3 weather disturbance. Ang isa ho rito ang Super Typhoon Karina, pangalawa ang Bagyong Butchoy at ito hong Southwest Monsoon o mas kilala ho sa atin bilang Hanging Habagat. Mula ho sa naturang bilang 22 o 22 ho rito ay natukoy na nasawi. Ito ay sa mga pagbahang nangyari dito sa National Capital Region o Kamaynilaan. 15 ho sa nasawi naman dyan sa may Calabarzon. Inabot din po ng mga tubig baha habang ang 4 naman ay naitala doon sa may Zamboanga Peninsula doon sa unahong yugto ng mga pagbaha. Nakapagtala naman ang Central Luzon ng 2 mortality o 2 bilang hula na nasawi, 2 sa may bahagi ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao at tig-isa naman ang naitala dyan sa may Ilocos Region o Region 1, Northern Mindanao at doon sa may bahagi ng Davao Region. Samantala, nanatili namang missing ang 5 mga individual at patuloy pa rin pong pinaghahanap ng mga to. Tig-2 ho dito ay mula ho sa may Ilocos Region at Calabarzon at ang isa ay mula naman sa may Northern Mindanao. Umabot na rin sa 6.2 million na individual ang natukoy pong naapektuhan. Ito ho'y mula sa 5,099 na mga barangay sa 17 mga rehiyon sa iba't ibang panig po ng ating bansa. Ito ay katumbas ng 1,662,222 na mga pamilya. Malaking bahagi po mga kabombo ng mga apektadong pamilya ay nagmula dyan sa may Region 3 o Central Luzon kung saan maraming lugar ang una pong nalubog sa tubig baha. Ito ho'y binubuo ng 983,898 na mga pamilya o ito'y katumbas naman ng 3,358,155 na mga katao o individual. Ito'y mahigit kalahati ng bilang ng kabuang apektadong naitala ng National Disaster and Risk Reduction Management Council.
Una na rin iniulat ng Department of Social Welfare and Development na maabot na rin sa 1,236,469 na mga boxes ng family food packs ang naipamahagi na sa mga biktima ng malawakang pagbaha dito ho sa ating bansa. Malaking bulto ho ng mga naturang family food packs ay ibinigay doon ho sa mga pamilyang naapektuhan mula ho sa may Central Luzon Region 3, dito sa National Capital Region of Metro Manila, Bicol Region, Region 5, Calabarzon o dyan po sa may Region 4A at hanggang dyan sa may Mimaropa o Region 4B. Kasama rin po dito ang Ilocos Region, Region 1 at Cordillera Administrative Region. Samantala, lalo pang lumobo ang halaga ng pinsalang iniwan ng malawakang pagbaha sa mga sektor ng infrastruktura at maging sa pagsasaka. Batay sa pinakahulingang datos mula sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, lumobo na ang pinagsamang danyos sa 5.98 billion pesos. Sa naturang halaga, nasa 4.17 billion pesos ang pinsala sa agrikultura, habang 1.81 billion pesos naman pagdating sa infrastruktura. Ilan sa mga labis na nakapagtala ng danyos ay ang mga sakahan ng palay, mais at mga high-value crops, habang nakapagtala rin ng malaking pinsala sa mga palaisdaan na umapaw ang irigasyon at gayon din ang agricultural machineries. Sa infrastruktura naman, naitalang nasira ang ilang bahagi ng mga kakalsadahan at tulay na inabot ng tubig baha. Sa iba pang mga balita na obserbahan ng mga istruktura ng China at mga military equipment sa isinagawang aerial survey o aerial inspection ng panig ho ng Pilipinas doon sa may Subi o ito ho ay kilala bilang Zamora Reef. Ang naturang reef o bahura ay bahagi po ng continental shelf ng Pilipinas doon sa may West Philippine Sea. Malapit po yan doon sa Pag-asa Islands. Malapit na po ito sa probinsya ng Palawan. Subalit ang kasalukuyang inuukupang ito ng China na nagtayo ho ng mga artificial military base sa naturang bahura mula pa noong 2013. Nadiskubre ito habang sinusuri ng eroplano mula ho sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Yun daw hong mga aktibidad ng China doon naman sa may Sandy Cay. Nasa 300 hanggang sa 500 mga talampakan ang taas ho ng naturang eroplano mula sa artificial island ng China, kung saan naobserbahan ang high-rise building at maging ang airstrip doon mismo sa Subi Reef. Ito na ang isa ho sa tatlong pinakamalaking man-made island na ipinatayo ho ng bansang China, kasama ang nasa Ferry Cross at maging doon po sa may kilalang Mischief Reef. Samantala, nilinaw naman ng Philippine Coast Guard na hindi maaaring madaliin ang pag-ahon sa lumubog na oil tanker doon sa lawigan ng Bataan. Ayon kay Lieutenant Commander John Encina ng Philippine Coast Guard Bataan Station, na baka mauwi sa mas malaking problema kapag minadali ang pagkuha sa nasabing barko. Paliwanag nito, maaaring mas lalong kumalat ang langis na karga nito kung pupwersahin ang pag-angat. Sa karaniwan kasing pagkakataon ay uubusin muna ang laman ng tanker sa pamamagitan niya ng paghigop ng karga nitong langis bago ito palitawin. Iginiit din ni Encina na sapat ang pasilidad ng naka-assign na salvor company para sa proseso yan ng pag-ahon. Ngunit kailangan na ikonsidera ang lakas ng agos sa ilalim niya ng dagat at ang lagay din ng panahon sa Bataan. Umaasa naman ang opisyal na agad na makukumpleto ang mga aktibidad para sa MT Terranova sa loob po yan ng lalong madaling panahon. Sa iba pang mga balita, na natilihong malinis at ligtas mula sa epekto ng tumagas na langis sa mga binebentang mga isda sa mga palengke sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Batay ho yan mga kabumbo sa pag-aaral ng Department of Agriculture. Ginawa nitong si Department of Agriculture Spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa ang pahayag bilang pagpawi sa pangambaho ng publiko kaugnay po doon sa lalo pang pagkalat ng tumagas na langis sa mga katubigang sakop ng Manila Bay hanggang sa labas ho nito, na kung saan batay ho sa pinakahuling ulat ay umabot na rin doon sa may probinsya po ng Zambales na sakop din ho ng Region 3 at sa labas na rin ng Cavite. Ayon kay ASEC de Mesa, nanatiling ligtas mula sa tinatawag na petrochemical ang mga isdang ibinabagsak sa mga palengke o mga pamilihan. Batay na rin sa isinagawang pagsusuri ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources.
Anya kahit po sa mga pantalan o mga puerto pa lamang ay hinihigpitan na ang ginagawang sensory evaluation ng mga Fisheries Bureau. Sa pamagitan po nito ay natitiyak daw na wala pong makakalusot o nakakalusot na mga nahuhuling mga isda at iba pang mga lamang dagat na nahuhuli ho sa mga lugar na nakitaan na ng tumagas na langis. Pagtitiyak naman ng opisyal, manatili pa rin ang team mula ho sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na nakabantay sa mga pantalan, mga puerto, mga community fish landing center at sa mga lugar kung saan kalimitan pong dumadaong yung mga bangkang mga pangisda upang kaagad pong mabantayan ang mga huling isda, iaahon at dadalhin po sa merkado. Una nang nagsagawa ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources nitong mga sensory evaluation o ito ho yung ginagamitan po ng pagtikim at pag-amoy doon ho sa mga isdang nahuli ng mga isda na nagagawi malapit doon sa ideklarang no-catch zone at may nakapataw na fishing ban. At batay nga po dun sa unang lumabas o initial na lumabas na resulta nitong isinagawang sensory evaluation na tiling ligtas pa rin ang mga isda at mga lamang dagat na nakikita at ibinebenta sa mga merkado sa bansa. Samantala sa iba namang balita, bahagyang naantala ang mga operasyon ng karamihan ng mga istasyon ng Light Rail Transit Line 1 dahil sa technical fault sa may Balintawak Station ngayong araw. Ayon sa Light Rail Manila Corporation, dakong 4:50 AM kanina, tumakbo lamang ang mga tren mula Baclaran patungong Monumente Stations at vice versa habang inaayos pa kasi ang naturang issue. Humingi naman ng paumanhin ang pamunuan ng LRT sa mga mananakay dahil sa idinulot nitong abala. Naibalik naman ang full operation sa LRT1 mula Baclaran patungo sa may Fernando Post Station at vice versa makalipas ang 1 oras. Meron na ho tayong 12 minuto makalipas mga kabombo ang alas 12 ho ng katanghalian. Sa iba pang mga malalaking balita, kasabay ho ng pangako nitong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pagtaas ng sahod ng mga empleyado ng pamahalaan, hiniling din po ng grupong Trade Union Congress of the Philippines sa kasalukuyang administrasyon, ito hong administrasyon ni Pangulong Marcos, na asikasuhin na rin yung pong pagtaas ng sahod ng mga manggagawa sa pribadong sektor. Ipinunto ng pinakamalaking labor center sa Pilipinas na ang pagtaas ng sahod ng mga empleyado ng pamahalaan ay dapat pong mapantayan husana ng pagtaas din ng sahod ng mga nasa pribado o itong mga pribadong empleyado na anilay long overdue na. Nararapat lamang umano na para ho sa mga manggagawa sa pribadong sektor, lalo na kung ikinukonsidera ang kasalukuyan nilang tinatanggap na sahod mula ho yan sa kanilang mga employer. Kasabay nito ay muli pong ipinanawagan ng grupo yung tuluyan ng pagkakapasa dito sa House Bill No. 7871. Ito ho'y kilala bilang Wage Recovery Act kung saan ay nagkakaroon po ng tinatawag na across the board o buong Pilipinas na pagtaas ng sahod na hanggang sa 150 pesos sa lahat po ng mga manggagawa. Ayon pa rin sa naturang grupo, bagamat magandang hakbang ito hong pagtaas ng sahod ng mga public employees, makatwiran din pong pagbigyan daw ng gobyerno dapat iyong kahilingan ng mga manggagawa sa pribadong sektor. Kung maalala mga kabumbukas Star Nation, ipinagmalaki nitong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanyang ikatlong State of the Nation Address iyong pagtaas ng sahod ng mga manggagawa sa pampublikong sektor at epektibo na raw ito ngayong taon. Ayon naman kay Department of Budget and Management Secretary Hamena Pangandaman, retroactive ang magiging sistema sa gagawing implementasyon ng taas sahod at ito ho'y sisimulan noong Enero 1 ng taong 2024. Ibig sabihin, matatanggap po ng mga empleyado ho ng gobyerno, empleyado ng pamahalaan, ang kanilang naipon na mga sahod mula po January 1, batay ho yan doon sa aaprubahan na taas sahod ng mga ito at matatanggap po nila kung kailan po ilalabas ng Department of Budget and Management. Huli pong natapos ang huling yugtong Salary Standardization Law noon pong 2023 sa ilalim po noon ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ito, kung saan ilang taon pong nakinabang ang mga public employees sa naturang batas. Pero kung maalala ho ninyo, nagkaroon din po ng pagtaas ng sahod ang mga nasa pribadong sektor, ngunit umabot lamang po ng 35 pesos kada araw. Yan po yung matatanggap na taas sahod ng mga nagtatrabaho sa mga pribadong kumpanya dito ho yan sa National Capital Region, habang nakabinbin pa rin yung taas sahod na panukala naman sa iba't ibang mga rehiyon sa ibang panig po ng ating bansa.
Samantala, alamin po natin ang kasalukuyang estado naman ng inflation rate dito sa ating bansa dahil batay sa datos ng Philippine Statistics Authority noong buwan po ng Hulyo, abay bumilis po ito sa 4.4%. Kaugnay niyan, may kubawan pang pag-uulat si Bombo Kelly Cordero. Iniulat ng Philippine Statistics Authority na bumilis ang inflation sa bansa ngayong Hulyo ng kasalukuyang taon. Ayon kay Undersecretary Claire Dennis Mapa, National Statistician, ang inflation sa bansa ay bumilis ng 4.4%. Mas mabilis ito kesa noong Hunyo 2024 na nasa 3.7%. Ang average inflation ngayong taon mula Enero hanggang Hulyo ay nasa antas na 3.7%. Pangunahing dahilan ng pagbilis ng inflation ayon kay Mapa ngayong Hulyo kumpara noong Hunyo ay ang mabilis na pagtaas ng presyo ng housing, tubig, kuryente, gas at langis na may 70.4% share sa pagbilis ng pangkalahatang inflation sa bansa. Maliban pa rito, nag-ambag din sa mabilis na pagtaas ng inflation ngayong Hulyo ang pagtaas ng presyo ng food at non-alcoholic beverages na nakapagtala ng 6.4% inflation at may 17.0% share sa pagtaas ng pangkalahatang inflation sa bansa. Dumagdag din na ayon kay Mapa ang mas mabilis na pagtaas ng transport na may 3.6% inflation at 6.8% share sa kabuuang inflation sa bansa. Pagdating sa antas ng overall inflation nitong Hulyo 2024, ang pangunahing commodity group na nag-ambag ay ang food and non-alcoholic beverages na may 6.4% inflation at 55.5% share. Ang pangunahing nagambag sa inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mga sumusunod: cereals and cereal product na may 15.6% inflation, particular dito ang bigas. Meat and other parts of slaughtered land animals na may 4.8% inflation, particular dito ang karne ng baboy. At vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa na may 6.1% inflation, tulad ng kamatis. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras na natin, meron na ho tayong 17 o 18 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga malalaking balita, pangungunahan po nitong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang lingguhang sectoral meeting na dito ho ay hihingin ng punong ehekutibo yung pong mga updates, mga development sa ilang mga ahensya ng pamahalaan. Hinggil po yan sa kanilang mga programa at mga proyekto na kanila pong iniimplementa o ipinapatupad. Ang Department of Human Settlements and Urban Development ang inaasahan pong magpipresenta o magbibigay po ng mga development, mga update kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Batay ho ito sa kanilang report. Sa pangunguna po yan nitong si Department of Human Settlements and Urban Development Secretary Jerry Acuzar. Sa pulong mga kabumukas na nation ay inasahan po na ilalahad o sasabihin po nitong si Secretary Acuzar kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga development hinggil po yan sa bilang ng mga pabahay o mga pampublikong pabahay ng Administrasyong Marcos na una pong tinatarget na 1 milyong unit na pabahay bawat taon sa loob po yan ng panunungkulan ni Pangulong Marcos. Ito ay sa ilalim po ng Pambansang Pabahay Program o Pambansang Pabahay para sa Pilipino Housing o ito'y mas kilala bilang 4PH Program at ito ho'y sa gitna ng kakulangan ng mga pabahay na tinatayang aabot daw ng hanggang sa 6.5 million unit sa buong Pilipinas. Sa ilalim po ng programa ay binibigyan ng kapangyarihan ang mga lokal na pamahalaan na direktang makipagtulungan sa Department of Human Settlements and Urban Development para huyan sa pagpapatupad ng nasabing mga proyekto. Samantala, 2 foreign ambassador naman ang nakatakdang humarap mamayang hapon din ngayong hapon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para huyan sa kanilang gagawin na farewell call. Alas 2 mamayang hapon, mga kababoy, nakatakda po itong pagpapaalam o itong farewell call itong si Ambassador of Sweden to the Philippines, Annika Thunborg, na nagsimula ang tour of duty noong Oktubre ng taong 2021. Bago naman ay talaga bilang ambassador sa Pilipinas ng Sweden, ay naging ambassador muna ito ng bansang Mexico. Magtatapos na rin ang tour of duty nitong si Papua New Guinea Ambassador to the Philippines, Betty Palazzo, na magiging High Commissioner to the United Kingdom. Taong 2019, nagsimula po na maging ambassador ng Papua New Guinea sa Pilipinas, itong si Betty Palazzo. Sa iba pang mga balita, pumanaw na itong si Philippine Eagle Uswag na pinakawalan nitong mga nakalipas na buwan sa kagubatang sakop po yan ng Leyte dyan sa may Visayas area.
Nakita po ang katawan ng agila sa karagatang sakop po ng Barangay Kawit sa may Pilar, dyan sa may bahagi ng Cebu. Una pong nagsagawa ng search operation o search and rescue operation ng mga miyembro ng Philippine Coast Guard, mga miyembro at kinatawan ho ng Philippine Eagle Foundation at mga mangingisda matapos hong mawala sa radar ang naturahong agila. Umabot po sa 42 o ilang araw din ho ito o 42 oras ang ginawang pagkahanap hanggang sa matunton ang katawan ng agila sa karagatang sakop na ho ng Pilar sa may Cebu. Nakita pa rin nakakabit sa katawan ho ng agila ito hong unang inilagay na GPS tracker. Batay ho sa GPS reading mga kabombo Caster Nation, natuntun po ng mga eksperto yung paggagalugad daw nitong si Philippine Eagle Uswag sa karagatan at kagubatang sakop ng Visayas mula nung ito ho'y pinakawalan. Kabilang na ho yung kanyang pinuntahan ay ang tinatawag na Mount Pangasugan sa may Baybay City sa may probinsya po ng Leyte. Batay ho sa paunang examination na isinagawa sa katawan ho ng agila, hindi ito nakitaan ng anumang sugat mula ho sa tama ng baril, trauma man yan o iba pang uri ho ng sugat. Ang hinala po ng Philippine Eagle Foundation mga kabombo, posible pong nalunod itong si Philippine Eagle Uswag sa karagatang dulot po o sa karagatan. Dulot po ito ng mga mabibigat na mga pagulan at mga malalakas na mga paghangin na una ho nating naranasan dahil ho yan sa hanging habagat. Maari umanong nawala ho ni Uswag ang kanyang flight bearing na tinatawag at tuluyan po bumagsak doon sa katubigan o karagatang sakop po ng Pilar. Ang naturang agila ho ay 3-year-old male na pinakawalan sa karagatan doon ho sa may kabundukan bilang bahagi po ng critical reintroduction project ng gobyerno. Maalalang dito hong nakalipas na buwan din ay naitala rin ho ang pagkamatay nito yung si Philippine Eagle Mangayon na umano'y binaril ng isang hindi pa nakikilalang hunter. Sa kasalukuyan, dinagdagan pa ng Department of Environment and Natural Resources yung halaga po ng reward money o pabuya para ho ito sa sino mang makakapagturo doon sa gunman na posibleng pumatay sa naturang agila. Una nang naglaan ng 50,000 pesos na reward money itong si Davao de Oro Governor Dorothy M. Gonzaga. Noon pong kalagitnaan po yan ng Hulyo o ilang araw matapos pong mamatay. Para yan sa sino man po makapagtuturo sa gunman, ngunit kinalaunan ay dinagdagan po nitong sa Environment o Department of Environment and Natural Resources Secretary Maria Antonio Oyolo Loizaga ng 50,000 pesos. Yun pong reward money. Daan upang umabot na po ito sa kasalukuyan sa 100,000 pesos. Batay ho sa datos ng Philippine Eagle Foundation, ang Philippine Eagle Mangayon ay ang pang-20 agila na na-rescue ngayon pong taon. Ang iba po na na-rescue ay kinabibilangan po nitong sina Lipadas dyan sa may Mount Apo sa sakop po ito ng Mindanao. Kasama na po ang Nariha Kabugaw dyan naman sa may bahagi ng Apayao, sakop po ng Cordillera Administrative Region. Samantala, pinag-iingat naman ngayon ng publiko laban sa panibago na namang short message service o SMS scam na kayang lusutan ng automatic blocking tools sa pamamagitan niya ng paggamit ng unclickable links. Sa isang statement, sinabi nga ng Chief Information Security Officer ng isang telco company na patuloy na naghahanap ng bagong paraan ang mga scammer para may pagpatuloy ang kanilang phishing activities. Sa ngayon ay gumagamit na anya ang mga scammer ng unclickable links sa layunin pa rin na malinlang ang users para buksan ang malicious domains. Sa bagong SMS scams, pinalitan ang dots sa link ng ibang character para itago ang hyperlinks sa kahihilingin sa potensyal na mabibiktima na kopyahin ng mano-mano ang address at i-paste sa browser at palitan ng partikular na characters na may dots para ma-activate ang link. Sa isang paraan pa anya ay ang pagpapadala ng tulad ng IP addresses, subalit numeric clickable links. Kaugnay nito, nagbigay naman ng scam tips ang telco para maiwasang mabiktima. Una rito ay S o suspicious, iwasan na sagutin ang mga tawag o SMS message mula sa unknown callers, lalo na kung ito ay humihingi ng one-time passwords. Ikalawa, C
para sa clickbait o scam text na nag-aalok ng too good to be true na offer o premyo na naghihikayat sa kanila na i-follow ang link. Ikatlo, A, para yan sa alarming o scams na nagpapadala ng mensahe kaugnayan sa account suspension o nawalan daw ng access para mag-reply sa mensahe o i-follow ang links. Ika-4, M, para yan sa malicious o anumang SMS at iba pang uri ng mensahe na may kasamang link. Meron na ho tayong 25 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Nakatakdang tumulak papunta ho ng South Korea ang kabuang 100 mga Filipino caregivers upang magtrabaho sa naturang bansa. Sa ilalim po ito ng tinatawag na Employment Permit System Pilot Project. Ang mga naturang Pinoy caregivers ay una hong batch ng mga Pinoy caregivers sa ilalim ho ng naturang programa. Nanguna naman itong si Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak, kasama itong si Korean Ambassador to the Philippines Lee Zhanghua sa send-off ceremony para huyan sa mga Pinoy workers. Ang mga ito ay direkta hong magtatrabaho sa mga lisensyadong ahensya sa South Korea na accredited din daw ng Korean Ministry of Employment and Labor. Tiniyak din itong si Secretary Hans Leo Kakdak ang maayos na trato sa mga manggagawang Pinoy. Kasama na ho dito ang sapat na benepisyo at pantay na pagtrato mula po sa mga ahensya kung saan sila magtatrabaho at mula sa mga makakatrabahong Korean nationals. Samantala, nananawagan naman ang ilang mga senador sa Toll Regulatory Board na huwag munang ituloy ang napipintong taas singil sa mga toll fee ngayong buwan. Ayon kina Senator Raffy Tulfo at Senator Sherwin Gatchalian na ang mga concessionaire ay bigong makamit ang nais ng mga regulator. Inihalimbawa ng mga senador ay ang ilang beses na pagkasira ng RFID na nagdudulot yan ng trapiko. Iginiit din ng mga mambabatas na dapat ay ayusin muna ng Toll Regulatory Board ang mga problema para maging reasonable ang taas singil. Inaasahan naman ng mga senador na pakikinggan ang kanilang panawagan para yan sa ikabubuti na rin ng mga mananakay na publiko sa National Capital Region at iba pang mga lugar na kumukonekta sa Kamaynilaan. Sa iba pa mga balita, tiniyak nitong si House Speaker Martin Romualdez na mananagot ang mga nasa likod ho ng mga illegal na operasyon ng mga Philippine offshore gaming operator dito ho sa Pilipinas. Kahapon mga kabombo, nagsagawa ho ng inspection ang mga miyembro ho ng Kamara de Representantes kasama si Speaker Romualdez sa mga Philippine Offshore Gaming Operator Hub na pinapatakbo ng Lucky South 99 Incorporated dyan sa may Porac sa bahagi po ng Pampanga. Kasama ni Speaker Romualdez at iba pang mga kongresista ay ang Presidential Anti-Organized Crime Commission sa isinagawang ocular inspection. Tinunguho ng House Delegation ng mga Philippine Offshore Gaming Operator Hub dyan sa may Bamban Tarlac na ino-operate din ng Zone U1 Incorporated at maging ang warehouse ng Empire 999 Realty Corporation dyan sa may Mexico, Pampanga kung saan naasabat ang nasa 3.6 billion pesos na halaga ng illegal na droga. Nabatid sa joint inquiry ng House Committee on Public Order and Safety at ng House Committee on Games and Amusement and ang complex network ng Chinese nationals, kabilang ho dito ang negosyante at dating presidential advisor na si Mr. Michael Yang na umano'y involved sa illegal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator at ng drug trafficking. Sinabi nitong si Speaker Romualdez na noong nakaraang administrasyon, talagang lumago ang industriya ng mga Philippine Offshore Gaming Operator. Anya, kanila lamang ipinapatupad ang kanilang oversight function dahil ang kanilang isasagawang investigasyon, ito'y in aid daw of legislation. Binigyang diin din ng opisyal na mahalaga ang isinasagawang ocular inspection sa mga Philippine Offshore Gaming Operator Hub para ho sa pagsasagawa ng kaukulang batas. Iginit din nito ang kahalagahan na magkaroon po ng coordinated approach sa iba't ibang mga House Committee at ahensya ng gobyerno. Samantala sa iba pang mga balita, nasa kabuang 1,501 ng mga irregular birth certificate ang inisyuho ng Davao del Sur sa mga banyaga mula 2016 hanggang 2023. Ito ho'y nabunyag sa isinagawang pagdinig doon sa Senate Blue Ribbon Committee nitong nakalipas na araw. Ayon sa komite mga kabombo, kanila pong iniimbestigahan ang hindi otorisadong paglaganap at paggamit ng mga dayuhan nitong mga dokumento ng gobyerno ng Pilipinas. Tumestigo itong si Santa Cruz Government Legal Officer Rionel Cabardo
na walang magulang na Pilipino na nakalagay sa 54 o 54 na birth certificate na inisyu sa mga banyaga. Sa halip ay may mga dayuhang magulang na pawang mga Chinese. Nadiskubre na ang naturang mga dokumento ay kulang daw ho sa mga attachment. Kaya't napagtanto na irregular ang inisyuhong mga naturang mga birth certificate. Anya isang job order employee ang mga nag-aasikaso ng mga transaksyon na hindi na ho nire-renew ang kontrata o hindi na po nire-renew ang kanyang kontrata noong Enero ng taong 2024. Hindi naman na pinangalanan nitong si Cabardo ang naturang empleyado. Tila tampered din daw ang mga dokumento dahil parehong midwife ang mga signatory. Sa ngayon po, sinuspende na rin ang head ng local civil registry sa sangkot ho sa pag-i-issue ng mga regular birth certificate doon ho sa mga dayuhan. Bombo International News. Lumabas sa investigasyon ng United Nations na maaaring sangkot sa October 7 attack noong nakalipas na taon ang 9 na mga empleyado mula sa main agency nito na UN Relief and Works Agency for Palestine Humanitarian Relief at hindi na nagtatrabaho sa naturang ahensya. Sa kasalukuyan, meron 14,000 nga na staff members ang naturang ahensya doon sa Gaza. Una nang inilunsad ang naturang investigasyon noon niyang Enero matapos ngang akusahan ng Israel ang ilang empleyado ng United Nations Agency na kasama sa naturang pag-atake na nag-iwan naman ng 1,200 kataong nasawi doon sa Israel. Ilan sa 9 na empleyado ay sinibak noong Enero nang ginawa ng Israel ang naturang mga aligasyon. Ang iba naman ay pinatalsik matapos ang panibago na namang akusasyon ng Israel. Nasa kabuang 19 naman na empleyadong inakusahan ng Israel na kasama umano sa pag-atake ang iniimbestigahan pa ng Office of Internal Oversight Services ng United Nations. Congratulations, Carlos Yulo, for the back-to-back gold medals para sa Pilipinas. Taas noo ang mga Pilipino at ang buong bansang Pilipinas. Patuloy tayo sa laban. May pag-asa pa na madagdagan ang ating medalya sa ating mga atleta sa Paris 2024 Olympics. Tuloy ang laban. Go for gold, Pilipinas! Basta Radio Bombo. Bago tayo umusad sa iba pang malalaking balita mga kabombo, update po muna tayo sa nagpapatuloy po natin pagtutok sa Paris Olympics o sa Olympics 2024. Inaabangan na po ng maraming mga basketball fans ang magiging laban ho ng defending champion, ang Team USA at itong Team Brazil. Ito ho'y para ho sa quarterfinals ng men's 5x5 basketball sa nagpapatuloy po na Paris Olympics. Nakatakdang magharap ang dalawa sa knockout game bukas ho yan ng madaling araw. Ito ho'y alas 3:30 ho ng madaling araw, Agosto 7. Hawak po ng Team USA ang malinis na record. Galing po yan sa group stage o sa unang elimination game. Matapos nga hong magawa na talunin ang lahat po ng mga team na nakahanay sa grupo ho nito. Ito ay pinamumunuan ng mga batigang superstar ng National Basketball Association o NBA, katulad po nitong sina LeBron James, Stephen Curry, Anthony Davis at Kevin Durant na siya ho'y 3-time gold medalist. Ang naturang team ay kinikilala hong pinakamagandang team na nabuo ng USA Basketball mula noong Dream Team nitong si NBA champion Michael Jordan. Sa panig naman po ng Brazil, pinangunahan po ito ng mga magaling din ng mga shooter katulad nitong si Leo Mendil at itong si Raul Neto, kasama ho ang isang NBA player na si Guy Santos ng Golden State Warriors. Samantala, maliban po sa USA, laban sa Brazil, nakatak na rin po ang laban ng France kontra Canada bukas ho ito. Ito ho'y kinabibilangan din ng mga NBA players. Samantala, balik ho tayo sa ilang mga balita dito po sa Pilipinas. Update pa rin sa nagpapatuloy po na Paris Olympics bilang pagkilala ho sa tagumpay ng mga Pilipinong atleta na nananalo ng gintong medalya sa Olympics at sa karangalan po na kanilang inihahatid sa Pilipinas. Itinutulak po ng mababang kapulungan ng Kongreso ang pagbibigay ng mga benepisyo sa mga ito, gaya ho ng lifetime pension. Sinabi nitong si House Speaker Martin Romualdez na kakausapin daw ho nito mga miyembro ng iba't ibang mga komite sa ilalim po ng House o ng Kamara de Representantes upang makabuo ng isang panukalang batas para yan sa benepisyong matatanggap ng mga Pinoy Olympic medalist.
Ayon kay Speaker Romualdez, nais daw nitong magkaroon ng maliwanag at matiwasay na kinabukasan kahit na sila ho'y nagretiro na sa sports. Kamakailan ay nasungkit po ng gymnast na si Carlos Yulo ang 2 gintong medalya sa 2024 Paris Olympics. Isa po yan sa floor exercise at isa rin sa vault. Ang panalo nitong si Yulo ay sumunod sa naging tagumpay nitong si Hidlin Diaz, ang kauna-unahang Pilipino na nanalo ng gintong medalya sa Olympics na ginanap sa may Tokyo, Japan. Inatasan din itong lider ng Kamara ang mga komite ng Kamara na repasuhin ang Republic Act No. 10699 o ito ho yung National Athletes and Coaches Benefit and Incentive Act upang malaman kung kailangan na itong amyendahan para maging angkop sa panahon. Anya, nais din nito na amyendahan ang Republic Act 10699 upang mapabuti at mapataas ang mga benepisyo, mga benefits para ho sa ating mga pinararangalan na atleta at kanilang mga coaches. Sinabi ho nito na kukunin ng Kamara ang saloobin ng mga atletang Pilipino o gayon din ng kanilang mga coaches sa pagtalakay sa naturang panukala. Gagamitin din umano ng Kamara de Representantes ang oversight power nito para matiyak na naipapatupad ng tama ang Republic Act No. 10699. Samantala, plano namang magsampa ng kaso ng ina ni Golden Boy gymnast Carlos Caloy Yulo laban sa mga individual na nagpapakalat ng fake post at libelous comments laban sa kanya. Ayon yan sa kanyang abogado na si Attorney Raymond Fortun. Sa inilabas nga na statement ng naturang abogado, sinabi ni Fortun na lahat ng mga post laban daw sa ina ni Caloy na si Angelica Pukiz Yulo ay hindi totoo, peke, pawang katang-isip lamang at pantasya ng mga unknown individuals. Kaugnay nito, hihiling umano ng tulong ang kanyang kliyente mula sa National Bureau of Investigation sa pagtukoy ng mga nasabing individual at maghahain ng karampatang mga kaso laban sa kanila para sa paglabag sa Republic Act No. 10175 o ang Anti-Cybercrime Law. Kaya't pinapaalalahanan nito ang publiko na maaring maparusahan sa ilalim ng batas ang mga nagpapakalat ng fake post. Gayon din ang masasakit at mapanirang mga komento. Kaya't ipinayo din nito na burahin na lamang ang nasabing mga komento para maiwasan ang pag-uusig. Anya, nagbigay ng 2 panayam ang kanyang kliyente sa mainstream media kaugnay sa kanyang anak, subalit nakakapanghinayang anya na tanging ang mga komento ni Mrs. Yulo kaugnay sa relasyon ng Olympian sa kanyang kasintahan na si Miss San Jose ang na-upload. Ginawa nga ni Fortun ang pahayag bilang tugon sa mga post sa social media kaugnay sa umano'y hidwaan sa pagitan ng mag-inang Yulo kaugnay yan sa financial issues at lamat sa kanilang relasyon na nagmeet siya umano sa kasintahan ni Caloy. Sa huli, sinabi nito na kaisa ng buong bansa si Mrs. Yulo at kanyang pamilya sa pagbubunyi sa mga tagumpay ni Carlos Yulo at looking forward na rin sila na i-welcome ito sa kanyang pag-uwi. Ibinahagi din ni Fortun ang mismong mensahe ni Mrs. Yulo sa kanyang anak na ito ay kanyang pinapangarap ni Yulo at pinakahihintay at nagbunga na anya ang lahat ng paghihirap ng kanyang anak. Kung matatandaan, gumawa nga ng kasaysayan si Carlos Yulo matapos ang back-to-back na pagkapanalo nito sa Paris Olympics na nakasungkit ng 2 gintong medalya. Oras natin, meron na lamang ho tayong 22 minutes bago sumapit ang alauna hunang hapon. Kuha tayo ng mga development pa mga kamumbo mula po dyan sa may Senado. Yun daw hong tinatawag na reliability ng mga Philippine ID sa gitna ho ng mga ulat ng malawakang pabemeke sa mga ito, ikinababahala po ng Senador. Maki-update po tayo sa pamagitan ng linya ni Bombo JC Galvez. Nabahala si Senator Alan Peter Cayetano tungkol sa reliability ng mga Philippine identification and documents sa gitna ng mga ulat ng malawakang pamemeke sa mga ito. Sa investigasyon ng Blue Ribbon Committee sa hindi otorisadong paglaganap at paggamit ng mga dokumento ng gobyerno ng mga dayuhan, binigyan din ni Cayetano ang pangangailangan para sa isang special unit upang matugunan ang lumalaking problema ng mga scam sa bansa. Sinabi ni Cayetano na may 2 pangunahing motibasyon ang worldwide trend ng pagtaas ng scamming para sa pansariling pakinabang o panluloko sa iba. Iginit ng senador ang kahalaga ng pag-usig sa mga sangkot sa pahimeke at tinukoy ang kaso noong 2016 kung saan nakakuha ng peking Philippine passport ng 177 Indonesian.
Nagbabala si Cayetano na ang mga insidenteng ito ay sumisira sa kredibilidad ng government-issued documents at sinabing mawawala ang tiwala ng international community sa Philippine passports kung magpapatuloy ang mga naturang issue. Anya, makatutulong sa epektibong paglaban sa mga scam ang paglikha ng isang special unit sa bansa na katulad ng Anti-Scam Center ng Singapore at Anti-Deception Coordination Center ng Hong Kong, kung saan nagsasanib puwersa ang kapulisan, mga bangko at mga telecommunications companies upang magkaroon ng komprehensibong pag-unawa sa mga kaso ng scam sa bansa. Sinabi ni Cayetano ang kanyang intensyon na maghain ng resolusyon na nag-uugnay sa mga insidenteng ito at sa iba pang fraudulent activities tulad ng SIM card registration scams. Nanawagan siya sa Philippine National Police, National Bureau of Investigation, Philippine Statistics Authority at Department of Foreign Affairs na paigtingin ang kanilang pagsisikap sa pag-usig sa mga lumalabag at nagpahayag ng suporta para sa kanilang mga tungkulin na wakasan ng mga isyong ito. Two people get fake identification documents. Anyone is free to correct me. For me, there are only two purposes. No, one is your personal convenience or personal benefit. Let's say hindi ka Pilipino, you're running away from your country, you want to live here, wala kang balak scam, wala kang balak iperwisyo, pero or halimbawa, 'di ba, hindi ka nag-apply ng passport or birth certificate pero gusto mong mag-drive dito or gusto mong bumili ng lupa. So ipepekein mo para nga you can stay here. The second is kaya mo pinipeke dahil really it's to prepare for scamming people. 'Di ba? So correct me if I'm wrong. Is there a third purpose or more? I mean, generically, to scam, it's either for yourself or to scam, 'di ba? Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! 19 na minuto bago sumapit mga kabombo ang alauna ng hapon at sa pagkakataong ito, dako ho tayo sa ating mga provincial report. Ang Negros Island Region hindi raw kabilang sa 2025 national budget. Pero yung mga mambabatas, hahanapan daw ng paraan para mabigyan po ito ng budget. Maki-update po tayo sa pamamagitan po ng Bombo Radio Bacolod. Magpupulong sa Biyernes ang Technical Working Group ng Negros Island Region sa Manila upang mabuo ng implementing rules and regulations ng batas na nag-establish ng rehiyon ang Republic Act 12,000 na nilagdaan ni Pangulong Bongbong Marcos noong Hunyo 13. Sa nasabing pulong, inaasahan ang presensya ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson, Negros Oriental Governor Manuel Chaco Sagarbarria at Siquijor Governor Jake Vincent Villa. Dadalo rin ang mga kinatawan ng National Economic and Development Authority, Department of Budget and Management at Department of the Interior and Local Government. Ayon kay Lacson, isusulong nito sa mga mambabatas na hanapan ng paraan na mabibilang ang pondo para sa Negros Island Region sa 2025 national budget. Naayos din na Lacson ang papag-usapan ng pagtatayo ng mga regional offices para sa Negros Island Region. Samantala, tiniyak naman ni Negros Occidental 5th District Representative Dino Yulo na maghahanap pa sila ng paraan na maipapasok sa 2025 national budget ang pondo para sa Negros Island Region. Naniniwala naman si Yulo na may maiwan pang budget mula sa 2024 national budget na maaring gamitin para sa Negros Island Region. Anya, may shared budget ang lalawigan ng Negros Occidental sa Region 6 kung saan ito kabilang ngayon. Ganon na rin sa Negros Oriental at Siquijor na may shared budget mula sa Region 7. Yeah, we knew that it's not included. So now that it's in Congress, then maybe our legislators can include it, no? Especially our district representative, that they'll be able to. Of course, they will push it, but I hope that they will successfully be able to convince national government to include NIR in its budget. Yan ang ulat mula dito sa lalawigan ng Negros Occidental para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Erlin Bayonita Arroyo. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio! Bombo! Rebuilding New People's Army naman patay habang isang sundalo sugatan sa nangyaring inkwentro doon sa Iloilo. Alamin natin yan sa pag-uulat ng Bombo Radio Iloilo.
Patay sa naganap na engkwentro sa pagitan ng 12 Infantry Battalion ng Philippine Army at New People's Army ang isang rebelde na hindi patukoy ang pagkakinanlan sa Iloilo. Sa panayam ng Bomba Radio Iloilo kay Lieutenant Colonel G.J. Javines, spokesperson ng 3rd Infantry Division ng Philippine Army, sinabi nito na nakipaglaban ang mga sundalo mula sa 12 Infantry Battalion sa 15 mga rebelde. Ayon kay Javines, nagkasagupa ang dalawang panig sa Barangay Agluno, Kalinog, Iloilo matapos madiskubre ang di umano'y extortion ng mga rebelde sa lugar na samsamarin ang mga matataas na kalibre ng baril, mga bala at pampasabog sa pinangyarihan ng engkwentro. Samantala, isa namang sundalo ang nasugatan sa kanang bahagi ng kanyang mata ngunit nasa estable na ang kondisyon. Patuloy naman ngayon na tinutugis ang iba pang mga rebelde na nakasugupan ng militara. Meron po tayong engkwentro doon po sa area ng Agluno, Kalinog. Na-involve po dito yung tropa natin sa 12IB under 301st Brigade. Sa engkwentro pong ito, nakakuha po tayo ng isang armado, though hindi pa natin na-identify sa ngayon, at naka-recover po tayo ng 5 matataas na kalibre ng baril, maraming mga personal na kagamitan, iba pang mga communication equipment and gadgets. Meron sa kalaban, may nakuha tayo isa, mayroong namatay na isa na armado, isang lalaki, but hindi pa natin na-identify sa ngayon. Si Lieutenant Colonel G.J. Javines para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada para sa number 1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Sa iba pang mga provincial report, medyo pasintabi lamang humuna mga kabombo sa mga listeners, mga viewers natin. Medyo may iba hong nilalaman. Ito pong susunod po nating balita. Maselan po yung nilalaman ng susunod po nating balita. Isa pong lalaki na una pong idinulog sa Bombo Radio Dagupan na nawawala. Natagpuan po na putol yung kanyang katawan sa may baybayin po ng Burgos, sa may bahagi po ng Pangasinan. Maki-update po tayo sa pamagitan po ng Bombo Radio Dagupan. Nagulantang ang mga residenteng malapit sa baybayin ng Burgos dito sa lalawigan ng Pangasinan nang matagpuan ang kalahating parte ng katawan ng isa umanong lalaki. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Police Captain Ramiro Castro, ang officer in charge sa Burgos Police Station, natagpuan umano ito malapit sa isang resort sa Sitio Pawa, Barangay Iloilo sa naturang bayan. Sa pagsasalaysay ni Castro, una nilang natagpuan ang ibabang parte ng katawan kung saan nakasuot pa ito ng bughaw na pantalon at berdeng sinturon. Kaugnay nito, wala silang nakitang kagamitan sa mga bulsa ng pantalon na maaring makatulong sa pagkakakilanlan nito. Sinabi rin ito na naaagnas na rin ang katawan na ang kanilang matagpuan, ganoon na rin sa kalahating bahagi nito. Dali-dali din aniya silang nakipag-ugnayan sa mga kalapit na himpilan upang alamin kung may mga report na nawawalang tao sa kanilang lugar, hanggang sa may lumapit sa kanila na claimant na nawawala umano ang kanilang ama. Nang makita ang bangkay ay positibo itong kinilala ng kanyang pamilya. Una na rito, personal nagtungo sa Bombo Radio Dagupan ang pamilya ni Sir Eduardo Natividad Quilye, 63 anyos at dating pastor ng isang reliyon na nawawala pa noong pang-Agosto 1 sa ibinahagi ng kanyang misis na si Lydia Quilye. Nagkaroon sila ng hindi pagkakaunawaan kung kaya't napagdesisyonan ng asawa nito na umalis muna sa gabing iyon. Ngunit lumipas na ang magdamag ay hindi pa rin umuwi ang kanyang asawa hanggang sa natagpuan na lamang itong isang bangkaya. Eduardo Ingilye, sana umuwi ka na pa, patawad sa pagkukulang ko sa iyo. I love you pa, umuwi ka na. Namimiss ka na namin mga anak mo. Kasi miss na namin yung father namin. Umuwi ka na. Ilang araw lang kitang hinihintay. Umuwi ka na. Sana mayroong mangyari sa'yo. Sana po, namiss ka namin. Para sa Bombo Network News mula dito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Myra Reside nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Ang kapatid naman ni Cebuano gymnastic coach Aldrin Castañeda, proud na proud sa ipinakitang gilas ng coachee na si Carlos Yulo. Kaugnay niyan, may nakalapang report dyan at panayam ang Bombo Radio Cebu.
Proud at masaya ang kapatid ng Cebuano gymnast coach ng Olympian gold medalist na si Carlos Yulo na si Coach Allen Aldrin Castañeda na tubong Barangay Hipodromo sa Cebu City. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Cebu kay Allen Miles Castañeda, ang nakababatang kapatid ni Coach Aldrin, na ibinunyag nito na sanay na ang kanilang pamilya sa gymnastics dahil ang kanyang nakakatandang kapatid na lalaki ay sumali na mismo sa Philippine team nung nakarang dekada. Dagdag pa rito na sa kanilang 7 magkakapatid, lahat sila ay gymnast dahil sa background ng kanilang ina na naging gymnast din noong panahon niya at naging judge pa sa mga National Gymnastic Games. Samantala, magsasagawa naman ng Heroes Welcome ang lokal na pamahalaan ng Cebu City para kay Coach Aldrin pagkatapos ng kampanya ni Yulo sa Paris Olympics 2024. Ito ay batay sa karangalang ibinigay niya sa mga Cebuano. Bukod sa Cebu City Government, naghahanda na rin ang Barangay Hipodromo na magpapakita ng kanilang mga kapwa kabarangay sa pamamagitan ng paggawa ng tarpaulin at ipapakita bilang pagkilala sa tagumpay ni Coach Aldrin. Masaya kasi may kapatid akong nakaapak doon sa Olympics at nanalo pa din yung bata niya. Sobrang masaya kaming lahat. Hindi ko ma-estimate kung ilang years. Basta lampas ata ng 5. From, I think mahigit pa pero hindi ko lang matansya. Ating napakinggan si Allen Miles Castañeda, ang nakababatang kapatid ng Cebuano Coach Aldrin Castañeda. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Kenapor. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ako ho tayo dyan sa may Davao City, mga kabombo. Itong si Mayor Baste Duterte, ang anak nitong si datihong President Rodrigo Roa Duterte, nakatakda po na magbigay ng kanyang State of the City Address at nais na humarinig ng mga Davaoenyo yung pong mga programa ng naturahong alkalde. Maki-update po tayo sa pamagitan po ng Bombo Radio Davao. Nakahanda na mga personay ng Davao City Police Office para sa gaganaping ikalawang State of the City Address o SOCA ni Davao City Sebastian Baste Duterte ngayong araw. Kasabay nito ay ang pakikipag-ugnayan ng mga pulisya sa Task Force Davao, Bureau of Fire Protection, Coast Guard at iba pa upang mapanatiling maayos at mapayapa ang State of the City Address ng alkalde. Ayon kay Police Captain Hazel Tuazon, tagapagsalita ng Davao City Police Office, na nasa 208 na mga tauhan mula sa kanilang tanggapan ang ipapakalat upang matiyak ang kaligtasan ng sinumang dadalo nito, kasama na rin ang pagsiguro ng kaligtasan ng alkalde. Gaganapin ang nasabing SOCA sa newly renovated Session Hall ng Sangguniang Panglungsod 1:30 ng hapon. Samantala, umaasa rin ang ilang Davaoenyo na mababanggit sa SOCA ang pagtiyak ng seguridad ng lungsod bunsod ng mga isyu na nagaganap ngayon sa Davao City. Kabilang rin sa inaasahan ng mga residente marinig ay ang mga susunod pa nitong programa, kabilang na rin ang pagsusuri ng mga nagawa nito sa kanyang pamumuno. Bago pa man gaganapin ang SOCA ay magkakaroon muna ng regular session sa parehong lugar. Sana ang hinihiling namin mga byuda, sana babaan na ang mga presyo sa kagaya ng bigas, mga pagkain at saka mga binibilhin natin dito sa Davao City at saka sa ibang lugar. At sana peace on earth tayo dito at sana pag-ibig ang naghari dito sa atin sa Davao City at saka sa ibang lugar. Pero ang hinihiling ko sa Panginoon na sana babain na ang mga presyo natin dito. At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News. Bombo Lemuel Duero para sa the number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Diyan naman sa may bahagi po ng Cordillera, mga kabombo, yung pong pagsusuot po ng mga school uniform sa mga paralan dyan sa may bahagi po ng Benguet part ng Cordillera, pansamantala daw muna itong sinuspende dahil po sa lumulubong kaso ng dengue. Maki-update po tayo sa panggitan ng Bombo Radio Baguio.
Ipinag-utos ni Benguet Governor Melchor Diclas sa Benguet Schools Division Office na pansamantalang suspindihin ang pagsusuot ng school uniform sa elementary at high school level dahil sa lumulubong kaso ng dengue sa probinsya ng Benguet. Batay kasi sa datos, nakapagtala ang Benguet Provincial Health Office ng 3,125 na kaso ng dengue mula Enero hanggang Hulyo ngayong taon, kung saan 5 individual ang nasawi. Karamihan sa mga natamaan ng dengue ay ang nasa edad 5 hanggang 20. Dahil dito, hinimok ni Governor Diclas ang mga estudyante na magsuot ng long sleeves at pantalon para hindi makagat ng lamok. Bukod pa rito, ipinag-utos rin ng naturang opisyal ang regular na paglilinis sa loob at labas ng mga school premises para mapuksa ang pwedeng pagbahayan ng mga lamok. Inihayag naman ng ilang mga magulang ang kanilang suporta sa temporaryong pagkasuspende sa pagsusuot ng school uniform para maprotektahan ang kanilang mga anak laban sa dengue. Okay lang din naman na nakasibilyan sila para maiwasan din yung cases ng dengue dito sa Benguet, di ba? Okay lang din naman yun kahit pa paano makaiwa-iwas din tayo. Siyempre, taas-taas ng cases ng dengue sa atin, siyempre, kailangan din naman natin maglinis. Samantala, kahit wala pang advisory mula naman sa lokal na gobyerno ng Baguio City, ay nagbigay ng payo ang school principal ng Baguio Central School sa mga estudyante na magsuot ng long sleeves at magbaon ng insect repellent bilang pangontra sa mga lamok. Likewise to the teachers, ganun din, they were also reminded na to keep on reminding yung mga bata na to always protect themselves kontra dengue. And of course, number one protection there is by wearing long sleeves, and sa bahay nila, ganun din ang gagawin. Kahit nasa bahay sila, dapat protected pa rin sila, and how much more dito sa school. Mula dito sa lungsod ng Baguio, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Marinela Rodrigo, nag-uulat para sa number 1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo Entertainment News. Ang Pinoy a cappella group na Escolas itinanghal na champion sa A Cappella Championship 2024 sa Singapore. Kaugnay niyan, may chikang Star FM Manila. Feeling blessed ang a cappella group na Escolas matapos silang itanghal bilang kampiyon sa katatapos lamang na A Cappella Championship 2024 sa Singapore. Sa exclusive interview ng Star FM Manila sa A Cappella Champions, naging pagsubok man na may kanya-kanyang pinagkakaabalahan ng bawat miyembro, ay hindi ito naging hadlang upang makapagbigay sila ng world-class performance. Ayon pa sa contemporary a cappella cover band, nais nilang mapalawig pa ang talentong Pinoy sa pamamagitan ng pag-awit ng a cappella. Looking forward naman ang grupo na makapag-perform sa mga susunod pang taon upang makapagbigay inspirasyon sa pamamagitan ng musika. Hopefully, magkaroon din kami ng maraming gigs so that we can share our talent, and reach more people and inspire more people. Hopefully, we get to share our talents more. May mensahe naman ang Escola sa lahat ng sumuporta at tumulong sa kanilang journey. Sana ma-inspire din namin kayo sa mga future achievements na hopefully makukuha din namin. It's not just us. You also have to trust God's plans and grace, syempre. You just have to do what you can. For our supporters, maraming salamat sa inyo. Sobrang laki ng tulong niyo sa amin. We wouldn't be here without your help. I thank God for using us as a tool to reach people and inspire people. For the aspiring a cappella groups na gusto talagang mag-pursue ng a cappella, don't give up, manifest, dream as one, believe as one, sing as one. Mula rito sa 102.7 Star FM Manila, nag-uulat Star DJ Kimi Gora para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Mga kababokastar nation, bago po ang ating Orasyo Emperata, nais muli namin kayong imbitahan at anyayahan na maliban po sa Bombo Radio Philippines News Center Makati, maaari din po ninyo matunghayan ang ating 31 fully digitalized AM at mga FM station sa pamamagitan po ng ating mga social media accounts. Pwede po ninyong subaybayan, i-follow at mag-subscribe sa ating pong Facebook page. Pwede rin po sa ating TikTok account, YouTube channel and ang ating pong Bombo mobile app na pwede po ninyong ma-download via Google App Store at Apple App Store. Para ho sa karagdagan pang mga balita at mga mahalagang impormasyon, tutok lamang po sa ating mga istasyon sa probinsya. Diyan sa may bahagi po ng Visayas, pwede ho nating subaybayan ang Bombo Radio Iloilo, ang Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Cebu, maging ang Bombo Radio Rojas, Tacloban o Bombo Radio Calibo at ang Bombo Radio Tacloban. Mga kabombocaster nation, inaanyayahan po namin kayong samahan kaming manalangin ng Orasyo Emperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Takna nga alauna sa hapon. Welcome sa Bombo Hanay sa Udto, diri sa DYFM, Bombo Radio Iloilo. Subong nga hapon mangin kaupod mo imo alagad Bombo John Felco Talento. Sa aton mga nagapanguna nga mga balita, sospek sa pagtiro patay kay anay punong barangay Ernie Poral hingagawon pasakaan kaso nga murder subong nga adlaw. Ginatudlo sospek sa pagpatay sa anay punong barangay may mga kaso naman sa nagkalain-lain nga lugar diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Police Regional Office 6 padayon ang monitoring sa mga bilyaran diri sa Western Visayas kung bala naga-engage man sila sa illegal nga pasugal. Kag punong Orsi Councilor Cabaluna gin kasubo ang paggamit ni Councilor Duron sang inagi kuno nga tinaga batok sa iya. Ini kagiban pa nga mga impormasyon bantayan istoryahan ta diri sa aton sini nga pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Imbukada nga balita check ta si Bombo Pauline Piliora. May kaangtanan sa sining plano or sa sining lihok karon sa Iloilo City Police Office nga pag-file na sang kaso sa ginatudlo amo ang triggerman sa pagpatay sa kay punong barangay Ernie Poral. Bombo Pauline sa report, go ahead.
Bombo John, hingagawon sang kapulisan nga pasakaan sang kaso ang suspect sa pagtiro patay sa former kapitan sang Incore La Paz nga si Ernie Pural. Apisar masunod pa ning adlaw mag-expire ang detention kag posible ini nga pagka-filean sang kaso ng border samtang obstruction of justice naman sa iya kaupod nga nadakpan dira sa Mahirado Magsaysay, Gimbal, Iloilo. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Colonel Kim Ligada, CTO Director nga ginasimuhaan nila nga matipon ang ebidensya kalakip na diri ang electronic evidences, testimonya sang testigo pagsubong man sa parte sa pamilya nga may mga naobserbar na ini antes matabo pa ang insidente. Kag antes ni Bobo John mga kabombo. Umuon ni nila ako mitipuno ni nila ang mga ebidensya antes sila magakandak sang press conference kag mag-file sang kaso. Kag dugang pa nga mapaidalo man ini ang suspect sa paraffin test apisar nga hindi ini conclusive bangod kung makita sa CCTV footage naka-gloves ini nga suspect. Sa subong hindi pa matuad sang kapulisan kung hired killer ini kag kung may tao gid man ini nga sa likod sa pagtiro patay sa former kapitan sa Incore La Paz apang wala ginakuha ang mga posibilidad kag gina-backtracking ini kung diin nagpadulong ang suspect antes kag matapos ginubra ang krimen. Yari balay tabati natin sa aton mga kabombo ang interview kay Police Colonel Kim Ligada, ICPO Director. Subong kanda kami sang case conference kag ang aton nga city legal kag amon na aton prosecutor kaninhan sa pag kuan sinin sang kaso no sang pag-review kag ang aton nga mga operatives I have given instruction to them nga magpangita pagid sang other evidence pag-backtrack sang mga lugar nga pwede kadtuan sang suspect no before and after nga natabo ang insidente. So this will help sa among investigation. Sa subong hindi pa gid ako masyado makahatag sang detalye about sa case kay TY pa kami naka-file kay sang kaso. May ara kitang eyewitness no nga nakakita and also maka-corroborate man ang mga electronic evidence like CCTV sa account man sang pamilya nga may mga naobserbar man sila before natabo days before during the crime scene operation yesterday may ara nga na-recover nga basiyo duha mga ang suspekta mapagpasakaan kaso sa subong adlaw no although buwas pa ang expiration sang reglementary period but dapat subong instruction ko sa ila i-file subong adlaw. Hindi pa conclusive ang amuna nga mga possibilities but we are not discounting anything. This will be a continuous investigation until nga kung may ara pagid mga behind sa sining insidente we will dig up this circumstances para nga mahatag taman ang karapat-dapat ng justisya sa pamilya. Nabatian sa atong mga kabombo, si Police Colonel Kim Ligada, ICPO Director. Dugang pa Bombo John nga may kaso ini sa Guardaya ako ng suspect nga involvement in sa shooting incident nga natabo sa Villa Anita City proper sa mga nagkaligad nga bulan. Sige, thank you Gid, Bombo Pauline. Ini si Bombo Pauline Dimitridio Pilora para sa the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Madamo nga salamat Bombo Pauline Piliora. Standby kay Bombo Marisol Binyas kay speaking sang mga kaso nga kalamitahan sininiya ginapahayag nga involved ini siya sa shooting incident man diri sa may Villa Anita City proper. Sang nagligad nga mga binulan no ti ang suspetsado nga ini todo deny no sa iya kaangtanan sa pagpatay sa kay punong barangay or former punong barangay Ernie Pural nga suno gani sa iya nagpangsarahi sa iya kahapon no kag way gid siya kuno isang kanamo-namo sa natabo pero nakibot lang siya nga kagabi dakop siya sa aton sini nga mga otoridad kag kahapon gani sa aton sini nga pag tupad abi sang ila sini nga litrato siya nga nadakpan kagabi kag ang suspect sa pagtiro kahapon to kung tan-awon naton medyo dulo dako pa ni ang buyon niya ho kumparar mo sa sining nagtiro patay or triggerman sa kay former punong barangay Pural no kuani siya inang mas dako tiyan
sang sining nadakpan kaysa sa suspect sa kay Kap, no? Pero ti posible man nga basi na tago lang to iya kay naka-kwanto iya mo, naka-sweater, naka hoodie to iya kahapon, no? Ang ining trigger man sa pagpatay sa kay Kapitan Pural kag ti daw kung ako iya magtanaw, no, personal tayo nga pag-assassinate ang panghulag-hulag hindi hindi amoto daw ka bundol niya maghulag niyo ang ining nadakpan kumparar mo sa maabtik kag makilas nga paghulag sang sining lalaki nga nagtiro patay kay punong barangay Pural o galing kay ti angaton nga mga kapulisan nagasiling nga may mga witnesses kuno sila ti ila man ya, no, mapamatud-an lang ina galing sa korte, no. Gusto man niya sang pulis nga mahatagan sang hustisya ang pamilya kag ang kamatayon ni Kap, pero ti kun insindihan man na sang pulis nga kun lain to ya karon dakpon mo, no, mahulog abi nga full guy to karon ang dakpon mo while may ara ya sa matudtuod nga nagubragid sini ti inhustisya man agyapon. Pero nga ang nakakam up sila sa amuni kag anong background sang sining suspect. Bombo Marisol sa follow-up report, go ahead. Yes, Bombo, dyan sa pagpangusisa naton diri sa Iloilo City Police Station 1, may sampaw-sampaw na galiya nga kaso ining suspect, no, sa pagpatay diri kay anay punong barangay sang Ingore si Mr. Ernie Pural, sa diin ang suspect diri subong ang ginkilala kay Nilo Gardaya sang Igkukulo Gimbal. Igkukulo, yes, Bombo dyan, thank you. So taga Gimbal man ini siya, Bombo dyan, kag dito man siya gabi na tinguhaan, no, nga madakpan diri sang mga katapo sang kapulisan, labi na diri ining La Paz Police Station o kun ining Iloilo City Police Station 1 kag mga puwersa man diri sa may Iloilo City Police Office. Sang natigayo naton nga may interview si Police Captain Rocky Jimeno, may mga anay kaso na ini siya gali, Bombo dyan, sa illegal logging, may kaso man ini siya sa estafa, sa diin may gin-connect man ini nila sa pila ka mga incident report sa ilaman nga police station ining bahin sa extortion, sa diin sa ilaman diri pagpangusisa ining suspect ang nagapakilala pagali nga miyembro sang RPA, sa diin sang nila gintingwaan man nga mapamangkot ang iban diri nila ka mga connection, Bombo dyan, ginpanginwala ining suspect nga katapo sang RPA. Pero sunod diri kay Police Captain Jimeno nga base man diri sa upod gani nga confidential informant sang amo nga police station kag may nahibaluan, no, nga may mga upod pagid ini sa gali, mga duwa lang man o kun tatlo sila sa isa ka grupo, pero hindi pa nila subong matumod kun bala isa ini ka hard killer o kon sa dako nga grupo na bilong si Nilo Gardaya nga naobra sinino ang pagpatay diri kay ex o kon anay punong barangay Ernie Pural sang barangay Ingore kay hindi lang ini ang una nga best kuno nga natabo ini o kon na linked ini siya sa shooting incident kay way back March 2024 sa subong lang nga tuig, Bombo dyan, diri sa may barangay Villa Anita City proper. Ini siya ang suspect man, no, sa pagpatay diri sa 30 anyos nga lalaki nga si Reniel Lazaro nga amo to gani ang sang time nga to ang natabo kun balik-balikan ang natabo nga situation diri is nakasakay man ini siya sa motor, naka face mask kuno, kagin tiro niya ini makaduwa ka beses ining iya nga biktima kag didto gindulaan sang kabuhi nga ti sa subong hindi pa gani ma-establishar kung ano gid ang rason abi sa pagpatay niya man diri sa may biktima niya, no, sa may bahin sang Villa Anita City proper kag ti sa subong ginatinghwaan pa nga ma-establishar man sang kapulisan ang ining pagtumod kun bala isa ini siya ka hard killer kag hindi pa man nila mahambal nga do skillful gid ini, no, sa paggamit sang pusel kay lain ang senaryo sa natabo diri sa pagpatay kay anay punong barangay Pural nga tigin palapitan bala gin finishing gid, Bombo dyan, kag diri sa bahin iya sang biktima niya sa may barangay Anita malayo ang plastada is malayo pero natinghwaan niya nga maigo gid, no, or napatay niya ining iya nga biktima diri, Bombo dyan, kag ti sa subong amo na may mga pila ini siya kakaso gani again presenta didto o kun amo na gani suno kay Police Captain Jimeno nga may mga kaso ini siya sa estafa, extortion, illegal logging kay nagapangsarahin nimo ang pangabuyan sang sining
suspect kag gintrace Manila ang mga lugar abi sa diin ini nakumit diri sa may Banwas ang Kalinog, sa may bahin sang Gimaras, Gimbal kag Tigbawan diri Bombojan. Sa diin may mga pusil pagid ini sa gali damo ini kuno siya mga pusil kag ang obra sinido kaangay nga ginabaylo-bayluhan ining iya bala nga mga motor kag tiang sa paglink abi kun nga paano na identify kag na connect sang Lapas Police Station ang ining pag-identify gid sang suspect ginrela o kon tugyan na sang Iloilo City Police Station 1 ang among statement diri sa may Lapas Police Station. Sa dugang bala nga pahayag aton ipabati ang aton nangin interview kay Police Captain Roque Jimeno III. Siya ni sa may mga previous cases sa Stapa, ang mga extortion daw, and then sa reckless imprudence sa vehicular accident. Ano pa ning kaso yung isa daw illegal logging. So kasi ang iyan ning obra is gapang chainsaw nisa. So nakilala pa niya no sa IT ang aton nga civilian informant, which is siya ginag-inform sa aton nga dako nga kilalahay ni sila, and then siya ginag-info sa aton sang everything to locate, identify kung nasa paano ta nasundan ni si Nilo. So based sa aton witnesses nga gin-present naton yung pictures, na-identify gid ini sang aton nga witness during that time na natabo ang insidente sa may Villa Anita. So napasakaan naton kaso ini sa. Bali ano ni sir ang victim niya sir, napatay gid ni siya sir no. Kag ano background sang victim niya sir, kag paano ni siya ginpatay gid sir? So ang victim no kung natandaan ninyo dito sa may Villa Anita, ginkantuan niya ini. Nag-consent sa isa pa iskinita, ginkantuan niya sa may basketball court, naging approach, ginhambalan niya pa ni saya may gintinagain sangin naging hambal. So dito man natin iniman isa man to ka circumstantial evidence na bala natin nga karayain isa kasi naghambal ni sa dianic words. So gintiro niya siya lang ini ang nag-assassinate no sa victim. So gintiro niya man to giti ka na panigo ang bata and then nalagyosa. So may ano ini sa may lookout. So ginpaila nato ni sila duwa na sila sang lookout niya. Sir, base sa mga incidents nga natabo sa Villa Anita kag diri sa may Barangay Baldosa, do masiling naton nga isa ni siya ka hired killer base sa skills niya, or ano sir, kamusta ang paglantaw niya ni sa iya? So hindi man nato no mapatpod na hired kid siya, not anig otherwise nga mag-amin sa o mamadaan naton kung sino ang nasugo. But ano lang, kasi ang obra to is gagawa delivery to sa dimpi sa ilang area, which ang area is Antique. So alagyan ang ilang area. So hindi ta na mahambal no kung is that time ang makahambal ang itambal man to kung ano kamaturan, di patay na kay kung makuton mga pamilya, wala man atraso, wala man tanan. So amo lang dito ang nakilala ta sa it's because sa ato nga confidential informant na nagbulig sa aton kung paano sa makila identify kag malocate kung ano ang participation niya during that incident. Sir, base sa inyo pag-track sini sir or based sa mga daan niyo sir nga information, same man sir ang igo sang sining natiro yang bata sir dito sa Villa Anita nga sa ulo man? So hindi no, kasi ang bata to nag-attempt malagyo. So nakita iya pagsita iya pagbunot siya ang bata. Ang tawo tong agintiro niya is naka-attempt malagyo, so that's why daw sa lawas tapos sa naigo. Pero makita natin sir nga do skillful ni siya magamit sang armas sir. Anong mga armas nga nakaptan niya na sir? So based sa aton nga monitoring kag validation sa area, damo to nakikilala man sa ila nga mga naging cooperative man sa aton nga investigation. So damo ni sa armas. And then ang obra niya ni is damo ni sa motor. Kada operation niya ni daw ginapaylo-paylo niya ang motor niya. Kagang iyang armas, kagang iyang mga bayo man or ano da ginalain-lain. Okay. Bali sang time nga to sir, di ba na kasuhan siya murder man sir? Or ano mga murder? Pero paano ni siya sir nakagwa? So actually ma'am nakasuhan natin sa murder, but it's happened na wala pa man kay regular filing. So wala pa man kami gani ka arraignment ni sa case niya kay wala.
And diri Bombo dyan ang kabahin sang ato nang in-interview diri kay Police Captain Roque Jimeno III. So far, amo lang to ang murder case niya. Yes, Bombo dyan. Ang iban nga mga kaso niya, illegal logging, estafa, kag ano pag itong na-mention ni Police... Extortion. Extortion. Yes, Bombo So, dyan. layo sa ginatudlo nga murder nga ginubran niya dira sa kay punong barangay Pural. Ina, kon siya gidman. Kag siling sang ICPO, Iloilo City Police Station number 1, siling nila nga posible nga may nagsugo sa iya or kabahin siya sang dako nga grupo. Daw mo na? Wala naghambal Bombo dyan. Actually, though hindi siya gani, malayo siya no sa established group diri Bombo dyan. Kay do mga duwa lang ni sila kuno, may naga-lookout lang ni sa iya or tatlo diri sila. Pero hindi pa nila ma-establish kung group gid ni or dako gid bala Bombo dyan sa likod sini. Okay. Kung amo na, hindi man pwede nga siya lang kay daw wala man siya guro kaakig kay Kap. Yes, Bombo dyan. Kay taga-gimbal ni sa mo, do wala sang possibility abi nga may encounter or mismo mahibubunot ini sila kung siya gid man ini Bombo dyan ang ginatumod nga nagtiro o kung suspect gid abi sa pagpatay diri kay anay punong barangay Pural. Pero ti laban-laban base kung i-connect nila ini sa bulang bla kay ti daw into bulang man ang suspect nga ini kag si Kapti may mga manok man kag damo man hinigtanda. Yes, Bombo dyan. Kay pareho gid ini sila nga naga-engage man sa base man sa aton nga mga napangkuha nga information nga into bulang man ining suspect. Sige lang, ilaman na iya investigasyon tugyan ta sa aton sini nga mga kapulisan while kita may ara man sa aton sini kaugalingon nga pagtan-aw Bombo Marisol. Thank you, Gid. Ini si Bombo Marisol Binyas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Madamo nga salamat Bombo Marisol Binyas. Ti kabay pa nga masundan ini sang insakto sang aton sini nga mga kapulisan. Ang ining kaso ni former punong barangay Ernie Pural kag ini mahulog bla sa muro-muro kag fall guy nga just because may mga kaso siya, just because sampaw-sampaw kuno ang kaso niya, na siya na lang dayon ang itudlo nga amo na ang suspetsado. Ti siyempre manginwala na siya. Pero kung manginwala naman siya, masiling mala na ang pulis nga diya. Amo gid man na sino man abi ang nagaobra sang krimen nga maako man. Kisa gani kita mo na gid ato bangay nga ginatampa ya, dinay pa gani. Ayhan pa inang wala kakakita. Pero ti may mga kwan kami. May mga ebidensya kami, may mga witnesses kami nga sarang magkapamatuod nga siya kag siya gid, no? Ang nag-ubra sina. Kaya mo niyo ang ining itsura sang suspetsado ari subong sa aton sining likuran. Amo ni ang nagtiro patay sa kay Kap. Amo ni ang akto gid ya kapon sang pagtiro niya. Kung tan-awon mo ang tindog niya, no? Medyo naghabok-habok na ni ang iya sining atubang, ang tiyan, kay ti gaalsa ang kamot niya mo. Gaalsa ang tuon niya nga kamot, nga amo ang matiro sa kay Kap. Pero sa pagtakilid sini, na, kung itanawon mo, nga kung medyo magturot-takilid na, ang ining aryo, nga nagatiro na sa kay Kap, daw ikaduan nga pagpalupok, ikatatlo, daw hindi mo siya makita nga dako ang tiyan. No? Arap lang magtakilid nan. Why siya gawas ang buyon? So galibog ulo ta kung paano nga, anyway, may witness ano ang kapulisan naton, paano nga sang gintiro niya, wala siya buyon, pero sa nadakpan siya, dako gli buyon ng tao nga ni. Ti pero pwede man masiling kita nga ti na-conceal lang to kay may coat mo, no? Na-conceal lang to kay may jacket siya. Kaglain na iya kon may ara siya sina kay itom pangadaan, ang itom nga daan niya makapaniwang ina, no? Unlike iya kahapon sa pagdakop sa iya or kagabi nga ilis na siya, ti makita mo na nga dako gali ning buyon sang tao nga ini.
No? So isa lang na, buyon pa lang na ang ginaistoryahan naton. Hindi mo man makita nga kalbo ini siya kay ti naka-helmet. Ang height kung kita iya magtanaw daw medyo mas mataas-taas guro niya ang ining nagpatay kumparar mo sa sining ginatudlo suspect, pero ti hindi ka man makahambal direkta nga mo na kay hindi mo man sila masiling nga itupad musla dayon. No? Tapos sa panghulag naman mas kilas guro iya maghulag ang ining nagpatay kumparar mo sa sining taga-gimbal nga ining nadakpan dira sa may banwa sang gimbal man taga-ikukulo ini. No? So kung may linkages sa iya abi as he claimed according sa police nga may mga connection siya sa RPA-ABB sa Revolutionary Proletariat Army Alex Bongkayaw Brigade kay ti dira nga mga kabanwahanan may mga ara gid man ada, no? Gimbal kag Tigbawan ti posible man ina pero ti siling sang pulis sa mga koneksyon nila tos babaw to gina-deny man nga may ara sang kahilabtanan ini. Now, sa armas, ang slug posible ma-recover ini, may mga basiyo nga ara da, may mga grove na da, nga kumbaga ginatawag nila nga fingerprint kung sa tao pa abi, fingerprint sang armas, no? Unique sa kada armas, ti matestingan man na, kung ang armas nga na-recover sa iya kagabi, amo man ang armas nga gingamit niya sa pagtiro patay sa kay former punong barangay Pural. Pero may lusot man gyapon, no? Kay ti ginambal ni Sarimeno nya ti lain-lain armas niya na, lain-lain ginabaylo-baylo niya na. Now, sa motor, masiling sila nga ang motor nga gingamit niya kapon, amo tong motor nga gingamit niya man sang aga, sang napatay si Kap. Pero tama kalayo kay ti ang kahapon iya nga gina-allege nga motor nga gingamit niya lain nga brand kag hindi siya scooter type. Hindi pareho sa motor, pakita na Bombo Omel, nga ginsakyan sang suspect dito sa may Baldusa, Lapas kahapon. No? Kung makita sa CCTV, sa aton sining nga mga kabombo, nga ang ginsakyan nga motor, no? Ang ginsakyan nga motor, sang sining suspetsado ang scooter type, no? Scooter type nga motor nga ginbilin niya sang ubra siya sang krimen sang pagpatay kay Kap Abida, no? May mga na-capture sang CCTV nga motor, no? Scooter type nga motor sa aton sini nga mga kabombo, no? Amo ni ang motor, no? Ti hindi na iya ordinaryo nga motor nga common blang nga motor, no? Kundi scooter na iya nga motor. Di posible man kay ti ambal sang police station number 1 nya ti damo ni siya motor, damo ni siya armas, ginabulos-bulos niya na kada operation niya. No? Ti amo na ang sitwasyon sa aton sini nga mga kabombo. Ti kon makatanawon mo ni scooter, sapatos niya puti ang iyang tapakan. Tapos ang nagaputi nga ina dira sa may tunga na amo na daang daw space between sa pulungkuan kag sa manibela sang motor. Tapos ang nagaputi ina dira kay ti may ang paa niya nagatiko, ang tuhod niya, no? So amo na da ang kolor sa aton sini nga mga kabombo. So easily ma-identify mo nga amo gid man ini. So sa aton sini nga mga kapulisan, we just hope nga wala kita nagsala. Kay ti karon duha ka inhustisya niya karon maubra naton. Kung nagsala kita or wala man nga nagsala kundi nga ginhungod nga isalaon, no? Duha ka inhustisya ina karon, inhustisya ina sa kay Kapitan Pural nga hindi niya maangkon ang matutuod nga hustisya kay mantik lain gali or kag
inhustisya man ina sa pamilya ni alias Nilo, no? Nga na pasibangdan siya iya sa lain iya nga kaso nga hindi man siya iyang nag-ubra. No? Amo ina ang posible matabo sa aton sini nga mga kabombo. No? Inhustisya para sa both parties. That is why sa Iloilo City Police Office under the leadership ni Police Colonel Kim Ligada, gasalig kita, kagapati kita sa kapasidad ni Sir Ligada nga matagaan hustisya ang ining kamatayon ni former punong barangay Pural kag kun ano gidiya ang matuod-tuod nga rason, no? Nga ang may tao or grupo sang mga tao nga nangisog nga ipatumba ini siya posible tungod sa kaakig sa iya, dumot sa iya, may kaangtanan sa kung ano man ang iya sininga na kainvolbaran dira. Be it sa mga kaso nga ginapangunahan niya karon nga ginaaway sa korte, sa negosyo niya, kay ti negosyante man ini siya, or sa mga iban pagid nga mga raket-raket man ni Kap kay ti si Kap kabalo man ni mangita kwarta mo, no? Kabalo man ni siya mangita kwarta. So posible kung sa diin man dira naka-angkor ang ina nga dumot or kaakig, kabay pa nga sintruhan ina sang aton sini nga mga kapulisan. Kag hindi lang ta iya magsiling ati siya ni ang nagpatay, pero ano ang rason gid abi ni Nilo nga patyon si Kap? May kaakig siya, napirdi sa bulang, manok ni Kap ang napirdi, o ginbaldog siya ni Kap nga amo ginayang kaakig niya. No? Ano gidi abi ang rason niya? May personal bla siya nga rason? Or kung hindi gani may iban pagid nga mga rason? Kay kung sundon ta lang ang natabo abi kag si Nilo abi ang suspect dira sa may Aurora, ang iya nga style abi sang pagpatay kuan niya anay, gina-istorya niya anay, no? Gina-konfrontar niya anay. Kay ti butang tabi may kaakig siya, mambal sabi karon nga, Kap, bawgin tunto mo gid ko ang manok to nga ginbligya mo sa kon, lain to. O ina kon amo na. Abi-abi lang na iya, no? Butang-butang na lang na iya. Abi ulo istorya na lang nga aton abi. Masiling ka karon nga, Kap, bawgin baldog mo gid ko, Kap. Way mo ko gin bayran sa muni or gin palapaw mo ko sa muni. Kung may personal siya nga kaakig kay Kap, kumpruntahon niya pa na. Pero kung wala, or even before abi sini may daan na sila nga kumprontasyon nga sulong niya abi si Kap to, ginistorya niya kag ano pa. Kung wala man lang man, kagulpi lang niya nga natabo nga amo ni, ti laban-laban, may tao sa likod sini. Or grupo sang mga tao sa likod sini. 31 minutos sa nakaligad sa takna nga alauna sa hapon. Sa aton sini nga pagpanumbalik ang ining padayon nga pagmonitor, pagbantay sa aton sini nga mga kapulisan sa mga bilyaran diri sa may Western Visayas. Daw dinalahi gid kamo sang bilyaran diri sa Mandurriao nga nag-operate nga wala pa sang permit tapos may mga pinustahanay pa. Di karon nag-istrikto ang aton sini nga mga otoridad nga bantayan ining mga bilyaran. Hindi lang guro bilyaran basi may ban pamandra nga mga illegal nga pasugal bla nga ginapatigayon. Balikan tayo na pagkatapos ng importante nga mga pahanumdom. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos.
Plus Wala de Iloilo Billboard of Activities for August 4 to 10, 2024. It's another Saturday nga puro sa inyo mga paborito nga songs that are largely from the past years. Kaupo ng Technocrats Band sa concert at the Plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 ang gabi sa Agosto 10, Sabado. Sa tion sa musical show na pulo ka mga matahom nga Plus Wala de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plus Wala de Iloilo. Sa Agosto 11, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sa aga. Sa tion sa misa, pangayo naton sa Ginoo nga padayon niya kita nga hatagan sang kaalam kung paano malampuwasan ang mga challenges sang ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Nina. Plus Wala de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Iya mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Indi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa napulo kalibo ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool ukon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Nagaproblema kagid bala kung paano makasupot sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga andan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pinakaunang nga department store sa Pilipinas, ginbuksan sa Iloilo sa 1877. Ini amo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Calle Real nga karon J.M. Basa kag Calle Santo Niño nga karon Guangco Street. Ginsuguran ini sang British businessman nga si Henry Huskin nga hinablo sang Vice Consul nga si Nicholas Loney kag upod nanday J.C. Huskin, Herbert Peter Huskin, George Menders Saul, A. Ponce de Leon, E. Garcia kag Gregorio Manuel Loring Sr. Nagbaligya sang magkatuhay nga produkto kaangay sang groceries, hardware, stationery, mga hampanganan, alahas kag iban pa. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung killing properties. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel.
Ibutang sa isa kasuludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sa puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Kung sa dalan, importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang ka sang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa sini mo ang pagkakasi ng payment information alin sa shopping apps o mobile devices, pag-imo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa context kung nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kung kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang unang nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sang salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Indi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga pagiagon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga kadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katilo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sang pagkaon kag masami nga himuon ini sa tion nga nagahanda ikaw sang pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sang pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang tumandok sang Haro Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958. Subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor. Time 45 minutos ang nakaligad sa takna nga alauna sa hapon. Balik sa kapag pangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Pud magyapon nimo alagad Bombo John Felco Talento. Ay sa aton sini nga mga kabombo, padayon lang kamo sa paghulog sang inyo sini nga mga entries kay padayon man ang aton sini nga pagpanagtag sang dalagko nga mga premyo sa aton nagapadayon nga promo Swerte sa Palengke Promo 2024 ng Bombo Radio at Star FM. 7 million pesos cash siyahan. Ari ang mga premyo nga sarang mamadaugan sa aton sini nga mga kabombo, sa aton sini nga weekly draw. Kada semana may magadaog sang cash nga first prize 5,000 pesos, second prize 4,000 pesos cash ina, kag third prize 3,000 pesos cash. Magluwas sina, may 3 pagid ka mga consolation prizes nga tag 1,000 ka pesos cash kada isa. No? Sa weekly draw ina, kada Sabado, nagabisita man kita, nagalagaw tada sa inyo nga mga merkado publiko. Sa mga merkado publiko naton, no? May araman sa nagadaog sang tag 1,000 ka pesos nga cash, 1,000 pesos cash plus 500 pesos worth sang gift pack. Bantayan buwas kay i-anunsyar naton kung diin kita nga banwa, magalagaw, magakadto, magadala sang cash sa diyahan.
sa sininga Sabado na ina. Magluwas sa mga cash prizes kag gift pack sa kabanwahanan. May mga premyo pagid para sa aton sining nga mga winners sa Video OK Challenge. Subong man sa aton ginapatigayon nga mga parlor games, no? Gani intra na kay magluwas sa mga cash, luwas sa ginadaog nyo nga mga cash dira tag 500 pesos nga cash. May ara pagid kita sa mga games pahampang sa aton sini nga mga partners nga ang premyo nyo iya tinapay. No, hindi lang niya basta-basta nga tinapay, gardenia na iya. No, amo na yang madagaan nyo. Tapos may ara pagid kita sa aton sini nga isa man ka partner man ang IPI, ang Dr. Wong's ointment kag habon. May premyo man kita sina, no? Sa aton sini nga mga kabombo. Gani, lagaw ka mo da sa merkado, medyo tulot iner lang jutay. Kay manti pariyoto sa may banwas ang Liganes to nagligad. Sabado nga adlaw, may palengke draw kita dito. May atoto yang manindahan, mabakal lang tani sudan mo. Sila ni nanay niya upod silang duwa, no? Mabakal lang tani sudan. Kay ti may ara sang Video OK Challenge, ako manta siya. Grabe nga tingog. Daog. Kundi sudan lang tani baklon mo pero nagdaog ka pa 500 pesos kundi yadi pa. No? Sa aton nga mga kabombo gani sa pagpanindahan nyo, hapit ka mo sa ginapatigayon naton nga market draw para sa aton sini nga mga kabombo. No? Para nga may tsansa ka mo nga magdaog asan dalag ko nga premyo. Ang mga proof of purchase bantayan nyo man ha. Kay ginalawag naman na diri sa aton sini nga pagpangalagad sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Check the report ni Bombo Hana Joy Andasa. Ang PRO6 hugot nga nagabantay sa mga bilyaran, no? Hindi lang diri sa syudad kundi sa iban pagid nga bahin sang probinsya kag sang rehiyon kay manti uso naman ining mga sugal-sugal niyo. No, sa pagsugal nga ina ang balon sang kabataan kun kaisa balon para sa isa tani ka semana, nagburo bilyar to, nagturo tubong to, pirde. No, okay man na kon magdaog pero tibisan pa hindi kanya okay. Sugal mo, no? Dakpan gani kamo sang pulis piyansa nyo palang guro kulang pa inog tuition nyo. Check the report ni Bombo Hana Joy Andasa. Bombo Hana, go ahead. Padayon ang monitoring sa Police Regional Office 6 sa tanan nga mga bilyaran diri sa syudad sa Iloilo kag sa kabilugan man nga rehiyon sa East sa sining mga bilyaran matapos nga kaangot man ini sa operational na liwat ang controversial nga daspat nga bilyaran sa Barangay Bulilaw, Mandurriao, Iloilo City matapos nga ginpaidalam sa inspection sa business permits and licensing division Bombojan. Ini man kasunod man sa ginapahayag nga may natabo nga postahanay pisar nga wala permit ang amo nga bilyaran kag di sa subong padayon ang investigasyon sa Iloilo City Police Station 10 kung sa diin sakop nila sang area of responsibility ang ining Barangay Bulilaw, Mandurriao kung sa diin ang ining daspat kag tawag nga bilyaran nga gin anuhan sang ining kontani nga tournament lang ni JB Sukal kag isa man ka Ilonggo diri sa ining billiards. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Brigadier General Jack Wangki, ang direktor sa Police Regional Office 6, iya gin pahayag nga madamo sang mga facilities diri sa Western Visayas nga dapat for recreational activity lang pero madamo nga nagahimo diri nga postahan ay patago o kon mga may illegal gambling nga nang naga-include diri Bombojan. So with this ginapa order man gipanaugan na sang order ni Police Brigadier General Jack Wangki ang tanan man nga mga kapulisan diri sa Police Regional Office 6 nga i-check tanan nga mga bagay nga related man diri sa mga billiards nga may ara abi nga pag anuhan sang tournament lang kung abi pero sige man ang check diri sang kapulisan bangod nga para masigurado nga luwas sa illegal gambling ang Western Visayas kag tanan siniman nga mga na involved dito sa mga controversial nga ining daspat sa may Barangay Bulilaw, Mandurriao. For the update lang sina sang Director sa Police Regional Office 6, ginaimbestigaran na mismo sa Iloilo City Police Station 10 ang inang bilyaran katong natabo dito nga may postahan ay kag with that mo dyan nga ti amo tong resulta man gani sa
ginapahayag nga iyaman nga hepe nga si Police Major Nonito Venteroso sa Iloilo City Police Station 10 matapos nga ti daw may natiktikan nga daw cover up, pero ang ining ginapahayag ni Police Brigadier General Jack Wangki nga daw cover up didto kasa ining natabo nga ti daw wagid lagin padalman ang ining kaso sang pagpustahan dito sa may bilyaran gina-investigahan na mismo sa Police Regional Office 6. Kaya ribala kay pamatian naton ang pahayag ni Police Brigadier General Jack Wangki. May mga iban nga mga may mga iban nga mga facilities nga dapat pang recreational lang na, pero sometimes daw ginahimo nila nga is their way to nga naga-betting, di ba? So that's already form of gambling. So last time may ara kitang supposed to be just a simple tournament, nga daw recreational lang na, but may mga bets na. No? May mga nag-bet na da. So amo na kuan siyang kapulisan naton. Gina-aksyonan man siyang ato ng mga kapulisan. So, may order sa aton ng mga kapulisan. In our fight against illegal gambling, they must have to check all of these things, so that we will really we can say that we are free from all forms of illegal gambling diri sa Western Visayas. Okay, with that sir, may natumod na kita sir nga person nga liable for this event, including ang tag-iya mismo abi sang mga bilyaran diri sa Western Visayas nga supposedly recreational activities lamang ini sir. Yes, actually that's all again being investigated, and I think that was one of the reason nga na-relieve ang ilang chief of police na da kay daw seemingly may cover up. No, may cover up, but that is still being investigated. Okay. Nabatian diri mo dyan ang Director sa Police Regional Office 6 Police Brigadier General Jack Wangki kung sa diin man mentionar niya diri nga sa subong sige pang investigasyon kay time by time gina-check man naton mismo ang Iloilo City Police Station 10 kung ano na ang development sang ila diri nga investigasyon sa ato nakuha ang impormasyon for filing naman ang ining mga kaso apang tigi pamangkot nato na kung sino bala diri ang mga liable kag kung pwede bala mo divulge ang mga pangalan sini ti as for now hindi pa anay kuno bombo dyan ti man diri sundon lang ang ini nga gin na direktiba man sang direktor sang Police Regional Office 6 sa Ilaman bombo dyan. Base kun muro-muro man lang man nga kuno abi may filean kaso tapos wala man gali. Amo gani kay ti kung isipon naton do pila na ka semana balang nagligad nga natabo ini do amo sa gihapon ang ila diri nga statement nga for follow up o kon for investigating sa gihapon ini man bombo dyan. Kaga the fact nga nadakpan sila nga wala sa permit tapos sa gilayon nakakuha lang sila dayon sa permit, dapat may mga salabton pa natani sila hindi nga daw sa kahapos lang nga magkuha permit kay man ti ano na lang to ang natabo sa ilaya nga violation sa una to okay na lang, excuse na lang. Para nga manuto ining mga establishment hindi lang nang amo sa Mandurriao kundi ang iban pagid nga seryosohon nila nga kung nagahambal ang gobyerno nga illegal dapat may sabton gid sila iyang panumbungon or multa or kung ano pa man dira para nga mabatsagan nila bla kay amo man lang na yang lingwahe nga maintindihan nila nga sala ginaobra nila. Amo gani mo dyan nga matapos inigihatagan sa liwat sang permit no matapos sa inspeksyon liwat sang Business Permits and Licensing Division ang ining daspat nga bilyaran sa Barangay Bulilaw, Mandurriao, Iloilo City gin-provide na lang gid lamang ang masabat lang gid sa kapulisan provide na lang gid sang mga security nga kung sa diin mapatigayunan sang ining mga pagpatrolya bala kada gabi o kung sa diin na-locate ang ining daspat nga bilyaran agud man ma-sure nga hindi na maliwat ang ining pagpustahan ay dito sa kuntani nga recreational activity lang dito sa may bilyaran. Kag hindi lang amo na nga mga illegal nga mga pasugal subong
magluwas sa legal nga mga pasugal nga mga numbers game subong may mga illegal man ti daw wala man hulag aton sini nga mga otoridad daw napabayaan man lang man sige lang ang pag-proliferate sining illegal gambling sa probinsya sang Iloilo kag sa diri man sa syudad sang Iloilo. Ti tani dalani sa mando ni Brigadier General Wangke. Amo gani Bombo Jan nga matapos man nga ginpresentar nila sa ining kapihan sa Bagong Pilipinas nila nga segment man dira nga dako man ang numero sa mga naarestado nga kung sa din malapit kan 1 milyon ang bet money nga nakupiskal ni na diri apang mga ining mga magagmay bala o kon ining mga controversial nga mga bilyaran sinindo kadugay gid bala ang pag-imbestiga man mismo man kung sino gid man ang liable sa ining natabo dito sa may Bulilaw, Mandurriao kag iban pang lugar diri sa Western Visayas man. Sige. Thank you gid Bombo Hana. Ini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Madamo nga salamat Bombo Hana Joy Andasa sa sining report. Kung illegal, no? Hindi niya pwedeng ang mga kapaltahan nila nagligad to ya kung may violasyon man sila ya. Nami lang liya kung may violar ka nga wala ka pala lisensya no kay way ka gidya sa labton no. Pero kung may lisensya ka na yati suspend imo nga license, i-revoke imo nga license kag kun ano pag gidira. Pero kung wala kaya sang lisensya, tindo wala lang ka lang man sang salai. No, basta kuha ka lang ya lisensya amo lang na operate ka naman ya dayon, amo nang natabo. Ti pareho na blas ang driver nga wala lisensya, no? Nakabunggo abi karon, ti mambal abi karon ang otoridad nga ti ano abi dakpon sa iya kay wala man nagan lisensya, no? Ti okay na ka lang blas na. Ti amo man na sa kaso sang Police Regional Officer sa ICPO naton, okay ka lang na nga tungod kay wala pa lisensya daw okay lang. Daw amo man na mga e-bike nga nagabiyay sa dalan blas mga mayor nga dalanon naton, masiling ka lang yang atiway man na siya sang lisensya, wala man na siya sang CR, daw budlay man naguro ko ni impound mo na, basi mamalayran pa kita sina. Ti way ka sang dakpon. Pero masilingan niya ti, kuha nilang kuha lang to lisensya, okay na dayon. Ti daw buot silingon gali sina iya nga excuse na siya, okay lang siya nga mag-ubra sang katuntuhan, sang kabulastugan. Anyway, why pa man siya lisang lisensya? Wala ka pa man sang i-revoke sa iya. 59 minutos ang nakaligad sa takna nga alauna sa hapon diri sa aton sini nga pangalagad sa Bombo Hanay sa Udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby na no kay magasunod na ang kahapon lamang program diri sa aton sini nga pag-inupdanay mga kabombo with Tita Regine. Diri sa aton sini nga pagpangalagad sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Tubtob na naman sa liwat buwas. Ini si Bombo John Felco Talento para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo ang takna. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados. Plasuela de Iloilo Billboard of Activities for August 4 to 10, 2024. It's another Saturday nga puro sa inyo mga paborito nga songs that are largely from the past years. Kaupo ng Technocrats Band sa concert at the Plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 ang gabi sa Agosto 10, Sabado.
Sa tion sa musical show na pulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa plaswala di Iloilo. Sa Agosto 11, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sa aga. Sa tion sa misa, pangayoon naton sa Ginoo nga padayon na kita nga hatagan sang kaalam kung paano malampuwasan ang mga challenges sang ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Nina. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon, mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay.
Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang o kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imong nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong nga kaugalingon, bangod ang imong nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nagfinance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante ng Ilonggo nga nagsulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! It's a beautiful Tuesday, the 6th of August. Good afternoon, kids. Sa inyo tanan mga kabombo, this is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Are you happy today? Remember, happiness is a decision. And wala naton ginabutang aton nga happiness sa kamot sa ibang nga mga tao, kundi sa aton gid mismo. So to all the happy people joining me today, good afternoon gid sa inyo. Sa mga istorya ninyo dira, may happy ending, pwede gid nga ma-share. I-email nyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or you can write your story still and then ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa aton dira nga mga suki nga mga tagpalamati, salamat gid sa liwat nga paghatag sang inyong nga oras, pag-share sang inyong nga tiyempo para nga makaobdanay kita sa sini nga hapon, and hope it's gonna be like that every day from Monday to Saturday that we are together diri sa kahapon lamang program. So welcome na tanan-tanan naton nga mga dear listeners, especially sa aton nga mga KLP lovers. Ari naton nga song para sa inyo for today. This is from Kija Velez. Ikaw na. Good afternoon, this is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Ito ka na naman muling kumapatok sa aking puso. Mag-ibig na kay kulito, puso tila di ka na bago. Di
sa pinagkakait, maligayang minimithi. Ayoko lang masaktan ka muli at bumalik sa pagkakasawi. Eto'y abay, alam mo, kita espera. Di ko razon. Eto'y abay, alam mo, kay Dalia. Inspirasyon na vida. Kung cuidado era ko, mi corazón contigo tama. Magmadali sa papitigan at kong puso. Pabubuksan kita muli, sana'y bumalik ng iyong ngiti. Eto'y aba, alam mo, kita espera. Este mi corazón. Eto'y aba, alam mo, inspirasyon na vida. Con cuidado era con este mi corazón contigo tama. Oh, era tuya. Kung tayo na nga ba ang nakatadhana na magkasama habang buhay, walang bibitiw kahit ano pa ang hamon sa mga nagmamahalang tunay. Ikaw na nga bang pag-ibig nang hinihintay ng puso ko? Ikaw na nga bang pag-ibig na magbibigay ligaya sa buhay ko? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Alagaan mo sana itong puso kong nilalaan sa'yo. Sana, ikaw na. Sana, ikaw na. Ikaw na, who knows, ikaw na ang masunod naton diri nga maging winner. Di ko nag-share kagid sa imong istorya, especially this week. Ay, may chance kagid nga ikaw ang aton nga maging winner sa sininga semana. So sa liwat, sa luyag man nga maging winner, all you have to do is first share a story. Again, i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede isulat kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Well, let's go reading your stories na gin-share diri sa aton. May luyag nga ipalabot man diri nga istorya si Mrs. M sang Hibaw-an Norte, Mandurriao. Dear Tita Regine. Una sa tanan, maayong hapon lang sa inyo dira. Ilibinigid sa imo, Tita Regine. Ariya matod ko nga ngalan, pero hindi na lang pagbasahan sa kahanginan. Tawag na ako kay Mrs. M. Tita, suguran ko ang ako niya pagsaysay. Ay,
47 na gali ako. May siyam nga kabataan, kag may triplets, tita. Ha? Balang kagid no, kung sino ikaw, kay base sa inyong lugar, ikaw lang may triplets. Anyway. Tita, ining ikasaysay ko sa imo, iya ini si ika-anom ko nga bata. Magulang ini siya, lalaki. Tig kamonsil gid sadto, tita. Naglakat siya sa irigasyon, kag didto nanguha sang kamonsil. Siya lang isa naglakat, nagsaka siya sa kamonsil. Sang pagpanaog na niya sa kamonsil, kag didto nahulog siya. Ay hala. Paghulog niya, napilpilan niya ang iyang butkon, Tita Regine. So magpauli na siya, ay abaw, tita, ginakungkung na lang siya sang iyang pakaisa. Wilwig ang iyang butkon, as in, baligid ang iyang kamot. Ang iyang panit, daw malusot ang iyang tulan sa iyang panit. Naga-violet ang iyang panit, maayo lang gani, ari di si papa niya, ti ginhingagaw namon, dala sa hospital. Sang dito na kami, nagapinamangkot pa ang doktor, ay igo siya i-admit, tita, mga alauna na sa kaagahon. Wow, agapin na ngakig siya sa doktor. Sang na-admit na kami, naghambal ang doktor nga operahan ang iyang butkon. Sang naoperahan na siya, mga 3 man kami kasimana sa hospital, tita ginbutangan gid sang stainless ang iyang butkon. Sa nakagwa na kami sa hospital, balik-balik kami sa hospital kay ila ginatanaw. Kada semana ang balik namon, tita, ay sobra man isa ka bulan ang balik namon. Kada check-up, x-ray. Kag diri ko na lang tapuson ang akong nga pagsaysay kay tama nakalawig. Kag maayo nga hapon sa tanan. Tita, salamat gid sa pagbasa sang akong nga kasaysayan. God bless. From Mrs. M. sa Hibaw-an Norte, Mandurriao, Iloilo City. Mrs. M, thank you so much. Gid feeling ko first timer ni Mrs. M diri sa KLP. Salamat gid ha. I hope this won't be the last. Bao ining imo nga lugar bala ining Hibaw-an. Permi ko gid ni nga mauluag yan, no? But sad to say, hindi ko kabalo din dang norte din dang sur. Bay lang. Hey, discoveryhon ta din ang norte din ang sur dira. Pamasyar to da sa Hibaw-an. Anyway, bao kuro ka munsil lang tuod, no? Pero grabe ang halit kay ginbilin. Pero tianhon ta na abi, no? Sinong may luyag sina? I'm sure siya to ya, luyag lang nga manguha sa mga bunga sang kamonsil. Pero tianhon mo ba lang ginahambal? Basta aksidente, hindi mo gidya mapulong. Mayo na lang, no? Nga natigayon man nga madala siya sa hospital, maoperahan, ma-stainless ang iyang kamot, and let's hope to nga almost back to normal ang iyang movement kag ang iyang kamot way na sundamo nga complications. So siguro mas manami na lang, no, nga maningit na lang kita, manamit gid man na ang kamonsil, especially kung season yan na. So una daw hindi ko gina siya bet ang kamonsil, pero so lihi naging favorite ko na siya kay kanamit gali sa iya. Anyway, ang istorya sang kamonsil nga nanging rason gid sang pagkabali sang kamot sang imo nga anak. Sigurado hindi niya gid makalipatan ang kamonsil. Wow. Anyway, thank you so much gid sa imo, Mrs. M. Keep on writing ha your beautiful stories diri sa Kahapon Lamang program. It is now 20 minutes after 2 o'clock. And up next, diri sa KLP, may araman nga gin-share diri si ex-princess sang Iloilo Province sa pagpanumbalik na sang Kahapon Lamang program. Still with Tita Regine. Angay sang hindi gid pagkaon ka. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints
gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country. Kagadagan diri sa KLP and after a while, ari naman may liyag i-share diri sa Anton si ex-princess ng Iloilo Province. Dear Tita Regine. Good afternoon, Tita Reg. Tawag lang ako kay ex-princess ng Iloilo Province. Gusto ko i-share ang mga experiences ko sa elementary days. Suguran ko ang akong pagsaysay. I remembered, sang around grade 4 ako, Tita Regine, may isa ako ka-classmate nga lalaki. Hindi siya gawa kabalo magbasa. Timing, tita, ara ako gapungko lapit sa CR. That time, may ginapaansiran sa amon si ma'am. So magpalapit ang akong nga classmate nga lalaki, tapos binasa ang nakatapik sa CR. Timing, dayon, ara man sa likod niya. Araman sa likod niya, gasunod ang akong isa pa nga classmate nga name niya, Jose. Ginabantayan ko sila, Tita Regine, kung anong ginaobra nila. Do not Jose. Basaya sa nakatapik sa CR. Kag nagkadlaw, gintulok ko man siya, tita. Tapos ang ginbasaya, dito ko ma-realize, no, nga sala pagkabasa niya. Imbis na do not use, ang abiya, do not Jose. Ay abaw, grabe man kinadlaw namon sa mga seatmates ko nga babae that time, tita. Ay nauntat lang ang kadlawanay namon sa mag-abot si ma'am kag magsaway sa amon. Isa pagid, tita. Ang isa ko pagid nga classmate nga gapahambog saka sa puno sang mangga para makakuha sang mangga maski kapilagin hambal si sir nga hindi magsinaka sa puno or sa pader sa likod eskwelahan kay basi matuhog ang inyo flower kag balls. Ay about, Tita Regine, samtang gapangkuha ang isa ko kalalaki nga classmate sang mangga. Nakatapak siguro sang marupok nga sanga ay nagdagusdos siya. Ang lain pa, natuhog ang iya ball sa lansang nga ara sa mangga. Baw, Tita Regine, dumakadlaw ko kag hindi man.
Tita, abaw, gina-imagine ko pa lang ang kasakitan niya. Tapos ito, tita, ang classmate ko nga ato, daw wala na nagliwat pa sa way. Siya pa naman daan ang pinaka-kapasaway sa amon nga section, tita. Nag-learn gid siya gali isang lesson niya, no? Mga pilaman ka weeks ata ang naglipas ang maghagaday kami. Saka sa pader sa likod, kag kilid sang eskwelahan. Hindi para magligoy, tita, kundi para magbalance-balance kunwari sa pader. Ti may kahoy abi na sa gilid gid sang pader, tita. Tapos pwede makasaka saylo sa pader. Di nami man namon sa kasaka, di namon antala ang peligro nga pwede matabo. May nagalabaw sa ibabaw sang pader nga kabilya, tita. Alari naman, hulugay naman ini. Tapos mataas ang pader. Kung mahulog ka, bato or semento ang hulugan. Pero kay ako, si pasaway, nag-upod ko, tita, saka sa pader. Baw nami akong balance-balance, nami dayon ng hangin sa ibabaw sang pader. Abi, no, kanami, tapos nami man ang view sa pihak sang pader. Malapad nga tanuman sang palay ang ara sa pihak sang pader. Amo na ang view. So may isa naman ka idea ang nagsulod sa akon nga isip, tita, nga mahambal ko nga bad idea. Pero, gintry ko man gihapon. So, nagtry ko yung magkabit sa malapit nga sanga sang puno. Sa idalom sang puno, may classmates ako nga nagahampang. Nami gid ang swing-swing ko, tita, sa sanga. Sang mabali ang sanga, kag nagtupa sa classmate ko nga babayi sa idalom. Mayo lang, gamay gawa nga sanga ang nabali. Kagas-gas lang ang natamo sang babayi ko nga classmate nga ato. Ako naman, nahulog man. Napaluhod ko sa semento, tita Regine, kauluya. Muna ang naisip ko na lang himuon para di na ko mahuya magkadlaw sa classmate ko nga nahulugan sang sanga. Maski sakit akong tuhod kag siko, tita Regine, nga natukod ko sa semento. Kadlaw gyapon ako para di ko mahuya kunwari ga-enjoy ko kuno maski sakit pilas ko. Pretending. So one time, tita Regine, ginagad ako sa pakaisa ko nga tagon lang kay Manang Inday. Hagad ako nga mag-computer sa piyak nga barangay. Nagsunod man ako, upod ko ang manghod ko nga lalaki, mga 9 a.m. kami naglakat, pero manog alas 3 na, wala gihapon kapuli, manyaga. Ara, bala nga, nami ako nahampang sa computer. Nagapamili ko bayo sa mga dolls sa computer, tapos ginastylan ang ila face kag buhok. Sanggulpi lang, may nagtupad sa akon, tita Regine, pero wala ko gin-mind. Kay may iban nga bata, nagalantaw kung kisa antes mag-computer. Di man nagtapos na ako sa pag-design, sanggin kuhit ako sang kung sino. Daw nag-slow motion, tita Regine, ang natabo. Nakita ko naman si tita A gali. Ginsugat niya kami, may dala halanot nga sanga sang kahoy. Kinalantaw ko naman sa Manang Inday, kag ang manghod ko nga si Zayzay, nagatindog sa higad, tapos gulpi nagdalagan pagwa sa computer shop. Ako naman, ginback ko pa ang computer, muna ako ang ulihi. Wala gid ko kadalagan. Dayon muna, galagpak ang balakol. Gamiha-miha man mata ko pa uli, pero pagkasunod nga adlaw, computer naman. So tatlo naman kami ang opdanay, kinpakadto kami ni Tita A sa uma para magkuha sang monggo nga ginani. Isahog kuno nila kay maluto sila. Timing, sang oras nga ato, nagpatubig sila. Bale, damo ang tubig sa talamnan. Sang gulpi maghambal sim ng Inday nga, hambal niya, langoy ta. Bugadoduwa pa ako, muna nga, una, wala pa ako nagpasugot, kay basi akigan kami ni Tita. Hambalon ta lang, naulog ta sa kahon para di ta akigan. Tiyan mo sa to, no? Nagpasugot na lang ako, kag nagtumbo naman kami sa kahon. Una si Manang Inday, sunod ako, sunod si Zaysay. Halin sad ako, pakadto sa gamay Maski lutako ng talamnan, ay nami amon kapakapa sa tubig. Do binuhian kami nga baboy.
Nami pa ang langoy-langoy sa lutakon nga tubig. Sang that time, Tita Regine, hindi pa yagawa kontaminado ang mga talamnan kag may mga isda pa. Amo sa to, nami amon langoy. Lutak lang kay tinabasa ang luta. Maski nga 20s na ako ginbunag, naabutan ko pa ang iban nga na experience ang iban nga bata. Sobra man kami 5 minutes naglangoy-langoy sa talamnan, Tita Regine, pero enjoy man kami nga tatlo. Pagtakas galing namon, medyo layo pa ang bubon nga pwede mahugasan. Bado mga lamang lupa kami, tita, pagtakas namon. Bukod sa mga lupa sa lawas, basa-basa pa kami, gibutangan namon pagamay nga lutak ang plastic sang monggo para daw legit nga nahulog kami sa talamnan. Mga very good. So, ang mga nakikita sa amon sa dala, nakakadlaw gid guro, Tita Regine. Mga bata nga puno lupa ang lawas kag bayo, pati pisngi, wala nakaluwas. Isa pa gid, Tita Regine. Naglagaw kami sa uma, sang mag-updanay naman kami nga tatlo. Siyempre, Tita Regine, may palabas naman nga matabo. Nakita namon ang tinday nga baka ni Tita A. Nagaharap sang hilamon sa higad. May naisipan naman kami. Sakay ta sa baka, buot man na si Inday-Inday. Hambal ni man ang Inday. Egin pangalan gili sa iya ang baka nga ato, Tita Regine, kay siya ang pinakabunso. Nag-oo naman ako. Hinay-hinay kami nga nagpalapit sa baka, tita. Tapos una nagsakay si Manang Inday. Tapos sunod si Zayzay. Para kung mahulog kami, daw hindi siya pala maipit. Tapos ang last, ako. Sa makasakay na kami tanan, nabugatan ng baka, gulpi ng dalagan. Tita Regine, imbis masakay kami, nabilin kami nga tatlo. Ako na una hulog sa duta, sunod si Zayzay, naipit niya ako, tapos sa tungtungan pagid ni Manang Inday si Zayzay. Dahilan para maghibi siya kay naipit. Maayo lang man gani, Tita Regine, wala kami nagtupa, hulog sa higgo sang baka. Kung alanganon, naligo gid kami. Sa pagadason nga adlaw, ang naipit sa tunga amo ang nahilanat, ang pinakagamay sa amon. So bakasyon naman, Tita Regine, sa nagkadto kami naman sa uma, nang hugot kami sang monggo, kag kung ano-ano pa. Sang matapos kami, nagpabakal si Tita A sang pamahaw, di malayo gawa ang Tiangge, so amo na, nang laktod kami sa uma, para makabakal litro nga soft drinks. Nasang una, 27 pesos lang per litro. Tapos, tinapay nga tag 5 pesos ang isa ka putos. So, ginpili ko gid ang tinapay nga paborito ko, reserve para sa akon. Sa makabalik na kami, hana na tani kami magkaon. Sang ginagaw sang manok ang paborito ko nga tinapay, pero wala pa nabuksan, Tita Regine. Huwag tumbuan niya lang, kagin palagyo ang tinapay ko. Siling ko, hoy! Balik di. Wala pa na nabuksan. Buksan ko nanay, dalad di. Singgit ko, Tita Regine, kinadlaw naman sa day, Tita A. Bangod sa ginhambal ko nga ato, tapos ginalagas ko ang manok, tita, kaginbawi ang tinapay ko. So daanon, mangyapon na mo na ang manok nga ato. Siling ko sa kaugalingon ko, Tita Regine. Last, nasaksihan ko gid ang hitabo nga ini sa atubang ako sang Tiangge, Tita Regine. Medyo nagaulan, tapos ginalantaw ko ang kanal nga sa tubang sa Tiangge. Sa naglakat na ang hubog nga kakatapos lang inom sa Tiangge, sanggulpi lang, nadanlog ini, Tita Regine. Ara gid ko sa tubang sang kanal nga wala pa matabunan. Muna nakita ako gid una ulo niya nahulog sa kanal. Ang tiilya, Tita Regine, sa hangin, gahulag-hulag. Daw maluoy ko or makadlaw, tita, sa nakita ko. Ginpasaka naman siya sang upod niya, kaginbutangan ice ang bukol niya. Ako naman, tita, nagdalagan sa balay, kag magkinadlaw sa madumduman ko. Paano mag-shoot ini sa kanal? Tapos gahulag-hulag pati niya nga sa babaw sang kanal. Bata, gid man, tita, no? Hindi man sa nagapang judge, pero wala gid ako kamuwang-muwang sang una sa mga bagay nga amo sa to. Samtang galipas ang panahon,
Nagaluma na gid ang mga memories ng pagkabata. Pero may gapanatili nga golden or hindi malilimutan nga mga memories sadya man or masubo. Kasadya lang maging bata. I realized, Tita Regine, nga sang bata ka pa, gusto mo mag-adult dayon or maging dako. Anay nga nagdako ka na, ginahiling mo nga tani, bata na lang ako. Problemahan ko lang paano maghampang, maglagaw, makatulog sa intsakto, kag kung ano-ano pa. So tita, diri ko na lang tapuso ng istorya ko sa liwat, ini si ex-princess sang Iloilo Province. More power sa imo program and God bless. Ex-princess, it's nice to hear a story from you again. Mayugid, no? Kaya nakadumdum ka naman nga mag-share diri sa KLP. Basta bata ka gani, no? Walang kamuang-muwang sa mundo, pero kasadya lang gid sa mga experiences. Kag amugid na ang gahatag, kulor sa ato nga pagpangabuhi. Gusto ka gid, no? Kung bata ka pa, ano mo gid abing problemahon mo? Okay ka na, makakaon ka, especially makahampang ka, makaupod ka harakak sa imo nga mga kaberks, hindi bala, makalagaw, makasakasaka sa puno, mga Chinese garter, ay ox na yan, no? Kag ang mga pasaway days naton, of course, especially ang mga puslit-puslit naton, kay kundiin bala, no? Nga ginasaway ikaw, dito pagid, no? Nga mas gusto mo pagid, nga himuon ang isa ka butang. What can you expect? Well, bata, but anyway. Do hindi dyan, no, matupungan ang pag-enjoy. So, sad to ng mga experiences. And looking back, kung adult ka na, and then, lain naman yung set of problems ang imo nga atubang, ang imo nga ma-encounter, how you would just wish, no, you could go back to that time. Nga do ka feeling free ka lang, do wala lang gid problema, everyday do ga-enjoy ka lang gid, look forward kung ano naman ang pwede mo nga mahimo, ano naman yung klase sang hampang ang imo nga hampangon, di naman nga lugar ang inyo nga kaduan. Anyway, the beauty of having, no, childhood memories nga mga enjoyable. Thank you gid sa imo, ex-princess, for this story nga imo gin-share sa amon sa sini nga hapon. Sulat-sulat lang ha pag may time. Salamat gid. It's 38 minutes after 2 o'clock. Ang KLP magapanumbalik pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang Bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radyo. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas, amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si De La Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni De La Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De La Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sadtong 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II.
Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save. Story for today is from Nong Muning, sa 4th District. Sorry Nong Muning ha, supposedly. So ganini, 5 kahapon. Pasensya kid ha, wait na diretsohan. But anyway, the story says, Dearest Tita Regine, una sa tanan, maayong hapon sa imo, sa tanan nga makatapo sa Bombo Radio Iloilo, kag sa kasubong ko nga mga maukod mo nga tagsulat sa sineng programa ang kahapon lamang. Ini nga akong story, parte sang ako pa ang magamay nga bata, nga hasta sa subong nga tigulang na ako, hindi ko gid malipatan. Yari ang akong istorya sadto. Madamo ang hampang sang kapanahunan namon nga mga kabataan, pareho abisang piko, bagod, pityo, jump the spine, tubiganay kun ins, shotbong, lalo na kung masanag ang bulan kun gabi. I hope, no? I got it right ang iban. Ng mga ngalan sa games. Anyway, ang permi ko nga mga kahampang ang mga classmates ko sa eskwelahan. Yari ang hindi ko gid malipatan nga story ko nga makapayuhom sa tanan nga matagpalamati sa sining kahapon lamang. Yari ang una namon nga hampang, ang burubaraha. Kay bisan sadto nga panahon, ginadakop man kung maghampang kamo sang sugal nga baraha. Ay about Tita Regine. Ako kuno abi ang pulis nga magdakop siling nila. Palayo ikaw anay kay mahampang kami sang baraha. Tapos karon dugay-dugay, kaduan mo kami, agudakpon kay mahampang kami baraha. Tapos pag abot mo, o kayon mo hasta sa idalom, kaya dira ang amon kwarta. Nagpalayo naman ako, pero manago anay ako nga pulis. Kag sa dili madugay, pituhan mo kami, tapos malagyo anay kami.
Amoy inaan siling nila sa akon. Game ini ha. Ay tisong ulihin, nagpito na ako, kag nagdinalagan sila panago. Ako tana, ginukay ko man ang amo nga burubaraha, hasta sa idalom. Ay abaw, may nabatyagan ako, nga may naglamsot sa kamot ko. Ay abaw, Tita Renj, ang sa idalom gali, ipot sang karabaw. Pasintabi lang sa mga nagakaon. Sus nakita ko sila nga nagautoy-utoy sang kadlaw. Kag ako tana, nangita sang tubig, agud to manghinaw. Ang isa pagid ka episode, ang hampang namon, buta-buta. Kung ikaw ang taya, ikaw ang butahon. Ang sistema amo ini. Takpan sang panyo ang imo nga mga mata. Kag dalon ikaw palayo, agud manago ang imo nga mga kaupdanan. Kag kun makapalayo ka, maisip ikaw sang isa hasta sa pulo, kag pangitaon mo sila. Kung sino ang una nga makita, siya naman ang butahon. Sa laktod nga istorya, ako una nga ginbuta. Tingin takpan sang panyo ang mga mata ko. Siling ko sa ila, halog-halugi, kay tama gid kahugot. Kay balaan ko, kung tama gid kahugot, hindi mo malili ang panyo. Agud to makita nimo sila. Kagin palipdan nila ako sa puno sang saging. Kag nagsugod na ako isip, 1 hasta sa 10. Pero ginlili ko ang panyo, kag madasig nga may nakita ako. Kag ako naman ang dulang palayo sa bag-o nga nadakpan, kag sang matapos nahigot ko sang panyo sa iya, gindala ko siya palayo, nang lingas-lingas ako anay, kung diin ko siya dalon o kung patindugon. Kag may nakita ako nga puno sang agho nga kahoy, nga may balay sang pula nga subay. Ha, manasko kagid ha. Kag didto ko siya patindugon. Dayon dalagan panago, kag nag-isip tana, pero wala makalabot sa napulo. Naguntat na siya isip, kay nakita namon nga sige ang pangaraykay niya sang iya duha ka tiil, kay nagpula lang sang subay, hasta sa tuhod niya. Kag nag-inutoy-utoy kami sang kadlaw. Kaging kadtuan namon siya, hambal niya, busy muning, dito niya gid ako ginpatindog sa balay sang subay. Pero ang sabat ko sa iya, wala ako makakita nga may balay gali dito sang subay. Kag hasta tana nga magkadlaw naman lang siya. Kagyari pang ikatatlo nga episode. Amot, kung familiar sa inyo, ang ginatawag namon sa higad baybayon o kung malapit sa mga suba, ang panalunton para sa alimango. Kabati ko niya. Nagtapas kami sang kagingking sang kawayan, nga daw mga tudlo kadalag ko. Mga 6 lang metros ang kalabaon sini, tapos higtan sang lubid nga mga magagmay, mga duha kadupa ang kalaba. Kag may pamato sa punta sing amo nga lubid, kag may paon nga pinihak nga paka, kag ituntun ini sa tubig. Sadto nga mga panahon, madamo gid ang mga alimango, kay jutay pa lang ang mga mangingisda. Upod ko ang second cousin ko, nga tawgon talang kay Ditoy. Si Ditoy, tama man ini kasaskero. Isa sa to kabes, upod kami nga nanalunton. Tungod layo ay man kami, wala gid ako makahibalo, nga saskuhan niya ako. Kaysang madali na lang kami magpauli. Ginsinggitan niya ako, nung muning, lantawang isa mo katalunton, nagalubyog gid. Siguro dako gid na nga alimango. Dayon gindalagan ko ang akong tikpaw kag lantawon, abaw, nagalupyok gid ang akong talunton, kag matig-agid katama nga ginabutong ko pa ibabaw. Kag ginapaayon-ayunan ko gid, agud nga magsunod pa ibabaw ang dako nga alimango. Kag sige ko gid butong pa ibabaw, kag sang hinali, nagpisik ang talunton ko. Ha-ha, kag ginpilpilan niya sang lipak. Kag sang pagbalikid ko, nagautoy-utoy ta na sing kadlaw. Dayon niya singgit, pauli na ta. Kag nagpauli na kami nga duha. Kag sa huna-huna ko, may imo kagid sa pila ka adlaw. Kag sang masunod naman nga adlaw, high tide, upod naman kami panalunton sang alimango sa baybay. Sa pagpadayon ko, wala anay ako magbalos.
ginhulat ko gid ang tion, agud nga makabalos sa iya nga pagsasko sa akon. Mga duha ka adlaw, amo ang naisipan ko agud nga magbalos. Nangita anay ako sang ideya kung anong akon himuon, kag sa unhan, may nakita ako nga pihak sang lubi sang butong, kag siguro mga 3 ka kilo. Ginabulubalikid ko siya kay basi makita niya ang ginahimo ko. Ginbuhuan ko ang likod sang binalukan kag higtan kag tagbong sa madalom nga tubig kag ginparaugan ko kag ilubong sing manabaw dala hugot sang higot sini. Kag sang ulihi nalantawan niya nga nagalubay gid ang bawod sa iya talunton. Nakita ko nga nagadalagan siya nga may dala na nga tikpaw kag ukotana nagapanilag sa iya sa malapit sa iya. Nakita ko nga doon nalipay gid siya. Kay abi niya, dako na ini nga alimango. Amat-amat niya ginbutong pa ibabaw. Kag sang magarhom na ang likod sang binalukan, gintikpaw niya kag dalon sa ibabaw sang kahon, kag ihuwad ini apang sa dako gid niya nga katingala nga wala nagahulag ini. Dayon niya lantaw, kundiin ako, kag nakita niya ako, nga nagautoy-utoy sang kadlaw. Siling ko sa iya, gapusa na, ha. Kadako gid sinang alimango mo. Kag dayon niya lang pangalot sang iya ulo, kag magkadlaw man. Kag maghagaray na lang kami nga magpauli. Kag samtang nga nagalakat kami, namangkot ako sa iya, kung mga pila ka kilo ang kuha niya, huwag siya magsabat, kundi ako man, gipamangkot niya nga, ang imo pila ka kilo, haw. Siling ko mga 5 lang ka kilo ang alimango ko, ay ti ang imo, ang pamangkot ko sa iya. Mga 7 ka kilo lang Kag ang siling ko sa iya, tani kung ginggapos nimo atong ulihi mo nga kuha, tani mga napulo gid ka kilo. Kag ang sabat niya, tama gid mo magbalos. La gid ako maguna-huna nga hindi ato dako nga alimango. Ang siling ko sa iya, ano gani ang siling sang sungi, malot-malot lang kita. So, Tita Reg, daw malawig na ang sulat ko. Dili ko na lang tapuson. Ang makahalamot nga story ang tagpadala nung muning sang 4th District, sang Iloilo. Kagabay niya ang mahal nga Diyos, palawigon pa niya ang aton kabuhi, agad niya may madamo pakita nga masulat sa siningang programa ni Tita Regine. Kabay pa. Oo naman, no? Nung muning, long life para sa aton tanan. So that kamudira madamo pa sa mga sulat, ang inyong mapadala diri, kag ako naman, madamo pa nga mga stories ang akong nga mabasa para sa inyo. So keep on writing your beautiful stories. Grabe, no? Ang saskero, nakasalapo man, sang utro man nga saskero. Amo na yung masadya sang una, no? Pag wala lang yung balay piko nanay, kundi nga, di manot-manot lang gindi, no? Anyway, importante, nag-enjoy. Diba? Oras natin, it is now 5 minutes before 3 o'clock. Magapanubalik ang kahapon lamang program pagkatapos lang sa pila ka mga importante ng mga pahitalo. Wala makalikaw sa aksidente sa dalan. Iyari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha,
Hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ika-3, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para mangin safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin, kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inora? Sa KLP, ang sulat mo, Dodoy sa Estancia, NB sa probinsya ng Iloilo, and Rico sa 2nd District. Pabosanta na lang ha, kay tito ko lang, kung gigitas ang oras. Gani, I would like to take this time parang i-invite ka mo, dira mga kabombo, for your own stories to share. Kag para man nga may kalingawan kita diri, makaharaka kita, makasmile kita, or maybe, matouch kita sang inyo nga mga istorya nga i-share. Pwede lang mapalabuti na through email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man isulat. And ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. I am calling the attention of our winner last week, si Miss J and her friends. Pwede man kamo, kung luyag ninyo nga, lulupod ka mo nga mga mag-friends, magkadto diri sa Bombo Radio, pwede gid ina, or may isa, duwa ikaw, nga luyag nga bitbiton nga mga friends mo, pwede gid, or if you like nga ikaw lang isa, pwede gid Miss J. Looking forward sa pag-interview sa imo agsag sa mga friends mo, this coming Saturday. Well, mga kabombo, magasunod na ang inyong paborito nga mga dramas diri sa Bombo Radio Iloilo, Tuyang, Ermitanya, Provincial Jail, and ang Dear Diary. Sa madamo yun, salamat sa inyo. Tubtubot sa liwat natin nga paubdanay, diri lang sa kahapon lamang program sa gihapon na ninyo alagad, si Tita Regine. Nagapasalamat kids sa inyo. See you again tomorrow. Good afternoon and God bless.